symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon, kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang, mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy, subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig. Now no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Villa Catarina! You are the star in my life. Don't fade, don't fade. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever.
sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Villa Arena. I love you. I'll forever thank my God for having you. Ano ini mga mainit nga nagagawa sa akong mga mata? Naghihibi ba na ako? Naghihibi ba na ako kung ako mahibali? Kasakit sa mga tinaga ka na batian ko hadin kay Madinain. Kaya hindi ko mahambal kung ano kasakit. Apon para kay Jenny. Maantos ko initanan. Wala sa salitang panmagluwa sa akon. Kag wala masansala ang bata gato. Wala. Madilain, wala ba lasang nakasilong sa nga kadadlaw? Nagadugang ang mga katahon? Nakahibala ako sina Enrico. Kag sano ang katungan sa aton hinambalan ni Duha? Hinambalan? O, nalipat ka na bala? May plano kita nga magbakasyon sa ibang pungsod. Ina! Wala akong malipat sina Enrico. Wala Ano mo akong sana? malipat. Kung mo nga wala pa kita makahalin. Bangod bala kay Gabriel? Si Gabriel, wala na sang labot sa akong kabuhi, Enrico. Daw ano kasi na nakasiguro, Madilain? Mahimo mo siya nga patyon. Bisan subunggid. Ano? Nagalahog ka ba na, Madilain? Wala ako nagalahog, Enrico, my dear. Bisan patyon mo siya, wala ka sang mabatian sa ako. Wala ako maguna-huna nga ihambal mo na sa akon, Madilain. Wala. Bango na pa'y na matuod. O nga, nahadlok ka ba lang nga magpatay sa iya? Aba, wala. Wala akong mahadlok magpatay bisan kay sino. Kung amo, buhata inha. Apang hindi bala maglain ng buhat mo kung mapatay ko siya? Kag hindi ka maghimo sang bisan ano batok sa akon? Hindi. Wala sang pulos nga lalaki si Gabriel. Kag ginakaugtan ko siya. Amo gani. Nga, ano ba lang sala niyang nahimo sa imo? Madamo. Kag malipay ako kung magdula mo siya sa akon banas. Akig ako sa iya. Ginakaugtan ko siya. Madilain. Nga, ano ba lang ginhimo niya nga naakig kagid sa iya sang amo sina? Ha? Hindi ko na maisipan. Kag tungod sa kadamo, kinahanglan nga kalisuna. Hindi ba lang nga husto lang ini, Enrico? Oo, husto ina. Husto, Madilain. Kag nagapati ako sa imo. Kung amo, pamatod isa akon. Pamatod isa akon kung mas maayo ka nga lalaki sang sakay Gabriel. Bernarda, anak, ari ka gali? Oo, Mami. Gindulungan ko ikaw sa mga grocery nga kinahanglanon mo. Kagipan pa. Kaghuo gali, Mami. Ari galing kwarta nga para sa imo, oh. Pe, Bernarda, kadamol gisang envelope nga ini, ah. Pasi, wala ka na sang gastuhon? Hindi, Mami,
ako ginakulang. Ibakal mo inasang tanan nga gusto mo, mami, ha? Sige. Mabalik na ako sa Villa Katrina. Madamo pa ako sa hulubrahon dito, mami. Bernarda, isiling kay Madeline nga nagapasalamat ako sa iya kaayo sa imo. Ginhatagan kaniya sang trabaho. Ate, oo, mami, Kabuot kay Madeline. Kag nagapasalamat gid ako sa iya, mami. Ay, oo, gali. Din si Kunching? Ato sa kusina. Sige, mami. Kantuan ko danay si Kunching, ha? Madamo ako sang ibilin sa iya. Pabaklon ko siya sang bulong nga ginresita sa imo sang doktor. Bernarda, may kwarta ka man nga ginhatag sa akon. Ako na lang ang mahatag sa iya, mami. Bernarda, anak. Oh? Ano ina, mami? Patawara ako sa mga kakulangan nga nahimo ko sa imo. Hindi ako naging maayo nga iloy. Ginpasulabi ko sa tanan nga butaang si Lucie. Kaginpabayan ko ikaw. Kaginahinulsulan ko na ina. Patawara ako, anak. Mami, kalimti na ina, Kag si Lucie, ano na ay hanang natabo sa manghod mo? Nagapati ako, mami, nga mabalik si Lucie. Mapauli siya. Maghulat ka lang, mami. Kaayo kay Bernarda. Kung wala siya, ayan, napatay na kami sa gutom. Kung ari lang si Lucie, wala na ako sang pangayoon pa. Balipayo na ako. Diyos ko, obay man ang akon anak. Nagahibalo ako nga malain siya. Apang anak ko siya. Kag hindi ko mabatas nga may malain nga matabo sa iya. Ibalik siya sa akon, Diyos ko. Ibalik sa akon ang akon anak nga nagtala. Kunching, anong balita? Anong balita perti kay Lucie? Nagapangita manggihapon ako sa iya, Bernarda. Kaya mo man inang sugo mo sa akon mo. Pero wala gid sang makasugid kundiin siya. Kag wala ko gid siya masugata sa mga dalanon. Kunching, hindi ka lang magkataka sa pagpangita sa iya. Nakahibalo ako na siya ang ginahulat ni mami. Oo, Bernarda, hindi ka lang magdula sang paglaom. Nagapati ako nga mapauli gid si Lucie. Nagabalik gani sa simbahan ang prosesyon bisan ano kadugay. Simon, anong balita? Malain nga balita, Sir Gabriel. Ha? Ano nga balita, Simon? Nagsuhol sang tao si Enrico. Agod nga magpatay sa imo. Ano? Oo, sir. Nagsuhol sang tao si Enrico. Agod nga patyon ka. Para nga malibre na kuno sila ni Mama Madeline. Nga magwa sa iban nga pungsod. Amo gali? Ang animal? Nagsugo gali sa sang tao para magpatay sa akon? Tugod wala sa sang kaisog sa pagpatay sa akon? Oo, sir. Madamo abisa sang utang dire. Kag luyag niya nga palagyon na. Kag si Mama Madeline among himuon niya nga salbabida. Mabuhat lang niya ina si babaw sa kakon bangkay, Simon. Pero sir, ano ina?
Basi kung hindi ka magpati sining isugid ko sa imo. Isugid sa ako ng tanan nga nasagap mga balita, Simon. Nagsiling si Enrico nga si Mama Dilay na may gusto sina. Si Mama Dilay na may gusto nga patyon ka. Ano? Oo, sir. Amoy nang nasagap ko nga balita. Kag daw hindi man gani ako makapati nga matuod na, sir. Maayo kang matuod ni espiya, Simon. Sir Gabriel, Sige. Padayon na lang ang pag-espiya sa Enrico ngayon. Kag isugid ang tanan nga nahibalaan mo. Uchi, buwas kwaon ang mga baboy. Ano maganda ka, ha? Ihigot ka sa tiyan sa baboy, ha? Sa baboy nga pinakadakog sa tanan. Salamat, Gitnong Tibor. Hindi na lang pagbuhatay na. Hindi na ako makasara nga magpahigot sa tiyansang baboy. Pabahiin na lang ako dire. Pero siling mo, di lang nga gusto mo nga makapauli sa inyo. Hapang wala na ako sang kusog. Ihigot ka sa tiyan sa baboy, eh. Kag kung makagawa ng baboy, makagawa ka man sa balay. Kang ikaw na lang may balong magpangita sa paagi nga makapalos ka sa tiyan sa baboy. Nga mo ang igisi mo sa higot mo. Oo. Wala na ako sang kusog. Kung ano gitman, sa langit na lang ako mahulat kay Mami. Naidan ako din nga tinapay. Oo. Kaumon mo ini, ha? Kay basi kung maulian sa jutay ang imo kusog. Ano nga tinapay na? Pandesal pala ina. Oo. Bugrong na nga pandesal. Imon lang niya. Kaon sini, kaon. So inom ka na yung tubig. Oo. San paano? Kasi magbalik ang kusog mo. Kag may kasarang ka na nga makapalayo ka upod sa baboy. Piliton ko ng tibo. Pilita giday. Kag nung tibor, salamat sa imo. Hindi ko malimtan ang imo kaayo sa akon. Kung wala ka, siguro madugay na ako nga napatay diri sa tangkal sang baboy. Basta hindi lang magdula pala sa paglaom, day. Hindi ka lang magdula sa paglaom. Nakabalog ko yung makapauli ka sa inyo. Kag makaupo pa pang ibo-iloy. Kaayo lang kay nung tibor. Kinbiling niya sa akon ang tinapay. Kanon ko initanan para bisan paano may kusog ako. Suguran ko ng pagkaon. Bukas kuhaon ng mga baboy. Kuhaon na sila sang manugbakal. Bisan paano
may kabalaslan ako sa ila. Kung tama katugnaw sang gabi, nagasantig ako sa ila likod. Kag ginahatagan nila ako sang kainit nga bahin sang ila lawas. Amoy nga bisan paano makabato ako sa katugnaw sang gabi. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. I love you. I'll forever thank my God for having you. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Villa Catalina, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Volvo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Paradyo Volvo. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, baka pasalamat ka baka dayaw sa Dios, baka makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya,
Human ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa timon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo,
pag-organisar sang Multipurpose Environment Cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 1903. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 1903 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 1903. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag-Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malait. Tuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 14 minutos sa nakaligad sa tagang alas 11. Welcome sa panatuntunan bumbuhanay sa Untop sa 21 sa bulan sa Oktubre 2021. Libis na daw, libis edisyon sa ito ng pagpahalagan. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna ng mga balita lokal, nasyonal, kag international. Kapag siya po sa inyong anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tuntun kita sa tagna nga launa ibidya sa hapon. Ating pagpangalagad, sumugod ito pagkatang kita sa ito ng mga Bombo reporters. Sumugod sa ito ng mga Bombo correspondents yung nasahin na sinatag sa mga areas of responsibility. Pinawil kami natin matagpalamati sa bilog ng Western Visayas. Sumugod sa ito matagpalamati sa bilog ng kalimutan. Pinagi sa itong website sa www.bomboradio.com. Pinagi man sa itong Bombo mobile app. Nagkaroon panwa, makita kang mabatihan kita pagi sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Subuman, makita kang mabatihan kita sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga balita, una kita sa balita lokal. Ang dalan sa may Barangay 40 nga reklamo ang ginbuhusan na sang simento. Kag karon dugay-dugay mag-report ang patrol upos kay Bombo Franz Andrew Burgos sa sining portion sa dalan dira sa may Libertad Extension Barangay 40 nga simentado na. MVIC liwat kagin patuman kag madamo ang mga nagareklamo. 12% sang 1.8 million nga target population sa probinsya sa Negros Occidental ang natigayo na nga mabakunahan. Sudad sa Bacolod, magabakal naman sang bulong para sa COVID-19. Ang ining bulong ay ginatawag Remdesivir. Kag sa ito nagapanguna ng mga balita nasyonal, Department of Foreign Affairs nag-file liwat sa protesta batok sa China. Presidente Duterte natagan ko na siya sang salang informasyon sa may kaintanan mga kabanan sa Pondo. Sunod sa kay Senator Soto. Subuman ang sa balita international, ang Russia magapatuman sang 1 week, isa ka semana nga pagpasira sa mga trabaho. Ang Kuwait halog naman kalong sa ila sining para sa ila sining makunado nga mga pumuluyo. Ang ato mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato di ka pangalagad karon sa Rubis edisyon sa panatuntunan Bombo Hanay sa Udto. This time mga kabyanan, diri na kita katuan naton si Bombo Franz Andrew Burgos. Ibalo na naton kagalantaon ang sitwasyon sa dalan Libertad Extension ang nasakupan sa Barangay 40. Ang gintalakay naton sa nagligad nga mga inadlaw nga dalan o utod malang ini siya nga dalan nga bulo-buan na gila sa simento, wala pa mabubuan sa simento. Kung naglalawig na pinakasimana na yung nagatambay na dira, kag kung magbubong ulan nagapuno sa tubig, ginay mo swimming pool sa mga kabataan. Kag ruol ini sa mga motorista kay during rush hours may kabyanan ang inang nadalan damong din sa salakyan. Kung makita sa litrato nga gina-post natin sumong sa Facebook Live, ang litrato nga ginapakita namon sumong amo pa ni ang dalan sang wala pa nila mabuhusan sang simento. Karon dugay-dugay ipakita na ni Bombo Franz Andrew Burgos kadto siya dito mismo
ang lain ang itsura sang dalan. Amo gyapon nga dalan pero lain ang itsura. No, lain ang itsura sa dalan kay tungod banwa nabubuan na sang simento. Kag nag-amat-amat na gani malay. Kinasig malang gali. Nagambal gid ko gani nga ini pagbubo ng simento hindi ni dugay ka hindi ni lawig ka nga ha. Pero tirang kalipot. Dapat na gani nga kung isa makasiling kita nga ay trabaho tabla. Antes na magbiya siguro yung tanay nga natapos hindi kay may pinapagka-portion sa dalan nga wala masiminto tapos kanto naman to sa pihak kag biyaan anay kay abot ko na ano pag ginahulat pareho sa nagasiminto na sa dalan namin sa magsilingan pa kanto sa Filisa dito sa Filisa nga area natapos na to dito sa Filisa proper pero na si Platay ko sa iligan natupatulyapon isa ka span nga wala masiminto ang liko nga dalan pagkanto banwa sa pagkanto sa sanitary landfill. May isa to ka portion na isa ka span nga wala gyapon masiminto hasta Subong. Kag dira man sa Subong man dira sa may atubangan sang simbahan dira sa nga simbahan gani man Galispin. Kag na kasimbahan ka tinuparay mo going to Barangay Felisa nga may ara gani na kahoy nga ara sa gadalan wala man na masiminto ang pinaka-portion pero nagatutok nito sila siminto man sa may bangga tutong ginasigi-sigi ito nila siminto di tanta puso na ito anay ang mga isa naman lang ito kapag buhos siguro hasta na lang din nga doon nagtupong na lang ang buta sa siminto kay wala man mabalikan buhos isa mo na Wilkinson sa mga buhusan ang mga bingaw-bingaw na nga dalan ba utro man no sige tuksoon pa naman ni Rason kay dili kita na yun sa dalan sa Libertad Extension dira sa may Barangay 40 sa doon mga kabyanan natigayo na ang mabuusan sang siminto ang interview natin sa Nagligad Banwa sakay punong Barangay Villanueva nga by Friday matapos namin pagbubuusan nga siminto pero wala pa gano'n nag-Friday subo mo wala pa nag-Friday na kuha na bubuan na sa siminto kabantanan doon kamayo lang na makasiling kita nga ati congratulations wow wala pa mag-Biyernes nabubuan ng siminto kaya kagapon pag-agi natin to sa dalan nakita natin itong isa ka transit mixer nga nagabubuo na sang siminto para na si Bumbo France ang bubugo sa Plakilinya Bumbo France please come in Like kita trim lihat no balik kita trim mo na tapos nakakatawa kita sa panakuhan sa progreso mo ko dan especially sa mga hit sa dalan nga ginabalik-balikan nato sa nagliligal yung mga daw ay tumutunog na problema no na wala pa pala natapos o wala pa na sigintukan mo ko dan nga sila na din hulak din mo dalan no pagin lukit din mo buto ng dalan sa Department of Public Works and Highway so din mo buto ng kita din na papakita lilo tapos well kung nakita na tumadlaw sa akit sa tumadlaw mo buto so wala daw ulit di balikan din natin pag nakita natin ang madakong dito ang kapo no lalo lang mo buto na simintuhan na sa Barangay 40 extension no din ko sa may Libertad din sa Petro Mogudan tungkol niya malapa Libertad Extension na data yes correct na Libertad Extension rin Mogudan so muna rin no panakit na sa sitwasyon kailang wala na Mogudan actually ang tingin so maging butakter o ginagin nagmala na siya pero hindi pa pwede maagyan sa sanakyan kay under curing period pa ni yes, exacto, girl, no? May tuod niya. Ibig ang alam ay sa mga paral pala kubutan o mga nagre-no, kapula, lahi para hindi kita siling dali-dali sila malapyan sa mga salapyan sila ara malang galinahon sus daw kung lang taon mo subong kag bago lang din pagkita nato ng litrato
sa wala pa mabubuan sa simento, tila layo gid nga diferensya kag tahod na gid subong kay simentado na yan mo daw sa wala lang gani kagi gubaho. Sakto yun mo muna, no? Dalag namin kami sa natin, ito lang hindi ko anong wala sa concern na agency, pero mo muna, nang nanakilig ni Kadala, yung matapos sa pilaman ka mga reklamo, din na ako nakasatol, mga reklamo, din na ako nakasatol, muna, so, sinuhaan din natin, nung sa pamano, wala man sila mo muna sa nagkakagsa sila ni Kamahil, wala din sila mo muna na tukain mo na sila ni Kamahil na palipakita, sa kaya punong barangay, Elmer de la Nueva, Comunal. So, matubungan ito Comunal, tutubungan daw, kaya imitik na nangika, yun na din ito sa, wala ka tumubig si Papa Villanueva, Comunal, ito sa may, may ginagawa hindi ba tayo, kumatsan ni Tap, no? So, dahil Comunal, balikan ko rin nato, sa nakikan rin nato Comunal, kung ano yung improvement, no, rin sa galan, sa isa nga lang na extension mo. Dahil ito mo naman sinasali natin, nilapila naman dito mga kukulit mo muna kaya napakalabay ng mga driblet ng tanong na hindi naman na pero iso para sa ilan, especially sa mga magway mga salakyan kaya yung siguro yung motor, no? So, naman dito mo muna, hindi na kita tantong sa actual agyan at sa dili na kapay. Basta may arap na, wala si Kapitan Villanueva, subong? Yes, mo muna, actually, na kayo makila ka, siya kayo mata, ito mo ka, so, iligin mo namin yung katagda, yung mo break, ito naman siguro may, naman siguro, no? May ginakatagda, ada mo mga patulahan, basta may arap na residente nga, pwede makahatag siya nga statement, payag, may kantanan sa pagkuana, pag kayo na sandalan. Kasi kung muna, no, sa festival na rin natin si Sir, no, kita dire, makaparaan kita dito sa nila, reaction mo dali ito. Nag-go-on may padre, no, sa likod. Sa likod mo, may ano na da. Wala na dito sila kayo na, no? So, natin ko lang pupuntahan, istigan mo dali nato, makapangita sa isa nila pa sa Yaderay mula, no? Kumasi pa lang mapakal mo sila sa nila ng reaction, no? Tungkol sa silinga pag sa kumahan sa silingadala na Comunal. Kasi try nila, kung si Sir Bala Comunal, no? Sir, try lang ko, Sir, no? Pag-agandre siya, sir, kung mag-agandre na, ano yung mga pangalan yan, eh? Ito, banat ko kami na, Sir? Ano alam mo yan, eh? Yan, lang ilang natin ka, ilang resident, Sir? 30 years na. Kailangan na ganit mo? 35 years old. So, sir, siyempre, kita nag-legal yung mga silimana, hindi kita lang din malamig, sa pasyon sa rin yung mga hindi. Okay, siyempre, yung kahit sila sa rin, no? So, subong ka sa unang dali, no? So, ano, unang may panina dito, ha? Kaya siguro, siguro na is, hindi namin ang hindi pa ito, ha? So, may mga kabudayan, kapag sa ingat ligan, so wala kanina sa mentuhan, sir? Dahil hindi, kung hindi nang biyagyo, eh. Kaya tayo, pero lower, sir. Hindi ka, pero may ka, sagyo ng idalo sa motor mo? Ito, sir, oo. Wala kami, sir, mo? Si Mati. Doon na utog ka, Bumbo France. 26 minutos man na kaligad sa time ng alas 11. Kag arena, no? Ang pagsiminto, pagbubo sang siminto sa isa ka porsyon na sa dalan sang Libertad Extension nga natigayo na. Di pag nakita ko di kagapo na sang hapon, mga pasado na alas 5, paglabay ko na ginabubuan sa siminto. Ti bilog nga gabi nga ara na siminto, tig-agit siya. Tig-ana sa subong. Sige, abay gina-interview ni Bumbo France Sandoburgo sa isa man ka residente tira sa Barangay 40. Bumbo France, please come back. So, nag-kuha ng signal? Okay, sige. Daw kahina ang internet connection da. Sige, abe. Sige, gina-adjust pa ni Bumbo France Sandoburgo sa sining audio. Ang video nila yung duwa sang yung interview, okay. No, ang audio lang, no, medyo alang-alang, no.
28 minutos banwa ang nakaligad sa taglang alas 11. Diri sa tunong pagpangalagad sa palatuntunan bumbuanay sa Udto. Sige abi, balikan ta dugay-dugay banwa ang patrol upod kay Bumbo Franz Andrew Burgos kag Bumbo Carla May Defensor. Sa sining pagsiminto na sa isa ka porsyon sa dalan dira sa Libertad Extension mga kabyanan nga medyo malawig-lawig man do pilaman kasi mana nga tiwangwang ini kag masyado ka hasol sa mga motorista sa mga nag-agi sa sinadalan nagaginutok bangod sa sining bingaw nga dalan nga bulubuan na gilang sa siminto pero sa nagligad wala pa mabubuan. Salamat gid no sa pag attender dayon kag pagsabat sa panawagan sa mga katawhan nga mabusan na sa siminto ang porsyon sa nga dalan dira sa may Libertad Extension. Balikan natin si Bumbo Franz Andrew Burgos sa Piyakalinya. Bumbo Franz, please come back. Bumbo Dano, pala kita dire. Naliwat sa kundring nga nakatuwa dire no sa may Barangay 40. So may couple kita dire sa Bumbo ko. Ano kaya pa alam mo, ma'am? Gladeline. Si Gladeline? O, pila ka na di ka po, mga Mercedes dire. Nang bagula ko din nagbalik, pero malapit naman ko di 4 years na. 4 years? Nakisang nagligad kasi ni Mala, mapiway pa rin na simintuhan. So, ano ang imo nga doon nasa bahay ka mo, kayo ay pala simintuhan? Oo, kayo lang kabudlay, bala mag-agyan, sa lakyan o, kayo kagusto. Oo. Pero subong okay naman, kayo na simintuhan. Okay, so, naman mga perusyo ka na experience mo dito ay pala simintuhan? Kabudlay, ito, may lang traffic, wala ka lang. Pero, okay lang. Pero sa sa pag-inulat so, gabaka ka na dahil galutak? Oo, galutak lang, pero liga, naging butangon sila nga mga takton, galang ka lang hindi maglutak. Okay. Dito mong kaya bal mo man, dito huwag last minute, anay din? Okay man ka, gamo na yun ang dugang-dugangan man ang dalag nga to, hindi, nagmamagutok, walang pagkagit sa lakyan kung ma-open na rin. Okay lang ka na ganyan, ma'am? 21. Gladly, no? Okay, sige, bumutalo. So, si ma'am, isa ini ka, trapante man bumutalo. Salamat, Jet. Thank you. Sige, bumutalo sa kamo to reaction ni ma'am. Para sila bumutalo, isa na ini ka, malakupan nga bulig, no? Siyempre, kabalo kita bumutalo nga, muli ang trabaho sa concerned agencies, rin bumutalo. Nga tagaan, din na isang mataway, din ginagala, no? Ang sabay sa Libertad Extension. Nagkakita na ito mo may mga pila na kapamasin ko ng motor nga makasalot kag makalabay na sa daring gadala, no? So, kaya tawag nga alimay sa bubudan sa sunod dire, na nakasunod kita sa bubudan sa may infrastructure kita rin, no? Which is saragit kita sa infrastructure kita nga daring gabahe, no? Especially sa puro, so dapat rin bubudan na may sila. So, passport na sa nga ila daring pagbuwak sunod sa daring, no? Sa may gabahe sa Barangay 40 bubudan. Sige, salamat gid Bumbo Franz Andrew Burgos. At yes, live dari sa Barangay 40 di Bumbo Franz Andrew Burgos para sa Radyo na Pilipinas. Kung sa Telegram ng sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Ano ba tayo magkaroon report ni Bumbo Franz Andrew Burgos? At least arena na tigayon gid man. Juta lang tikdol banwa, no? Kag-ara na. Okay na, ang ginaulat na lang kung matapos ng curing period, kag maagyan na inadra, mangin masulhay na ang pag-agi sa mga salakyan. Wala na sang mga kabataan makalangoy-langoy dra. Okay man na mag-enjoy mga kabataan, pabayaan kung mga kabataan maglaro sa ulan. Pabayaan, doon may kanta ng bumudyas, no? Pabayaan tang kabataan maglaro sa ulan, sa ulan. Kag pero delikado abi, may mga kabilyan na nga nag-aalinabaw. Kung maglangoy-langoy ng mga kabataan sa tion sa pagbubuo sa ulan, ginahimo nila swimming pool. Basi mari malaso pa mga kabataan da. Pero subong ti okay na. Dawgin siminto na. Mayo na ang dalan. Kag ang masiling kulang ara malanggali na. Dawag nga padugayan ta pa. 33 minutos ang nakaligad sa tagnay nga alas 11 diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Magabalik banwa ang ini nga palatuntunan pagkaligad gilamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby.
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Paradyo Bombo! Pabalik mga kabelan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Odto. Antes na ito na kwaon ang dugang report sa patrol, report di Bombo Kalamay Defensor. Ini may kaintanan banwa sa pag-alburuto naman sa mga may mga salakyan sa renewal sa registration. Diri kita nayo sa magkapalipay sa tanan ang aton
promo, no? Mga kabyanan, ang palabuto naton nga promo nga 1-2 Panalo Year 20. Sa diin banwa ang aton yang nga mga kauturan naanad na sang papromo sa Bombo Radio Philippines nationwide bisan pa sa sining pandemic, sa sining pandemic nga ginatublag kita sang hala kada adlaw na lang may mabatian kita mga kabayan nga mga report nga nagapositibo, may ara nga nagkalamatay, may kung ano-ano na lang sa karon banwa no pa kalimtan nato na ina no kay diri kita anay sa aton nga mga papromo, no ang 1-2 Panalo part year 20 promo nga sa diin magadulot ini sang mga papremyo, no kagkalipayan sa aton yang mga kauturan. Sa kada adlaw may mga magadaog kag ang palabuton pagid nga garandro nga may magadaog mga kabanan sang 1 milyon ka pesos. Dino kinakamudra sa inyo ginpang tipon nga mga proof of purchase. Dahil kinala na madamo sa mga proof of purchase kay kung madamo ang inyo nga proof of purchase mga kabanan, dako ginag-inyo tsansa nga magadaog. Okay, amo ning ginasiling nga the more entries you send, the more chances of winning. Ang aton nga mga produkto, ang aton mga proof of purchase, amo ning ginalakipan sa Alfonso Branding, Rexona Deodorant, Orocan Silver Swan, Panyawan Arflority Pawnshop and Jewelry, kag subuman may madamo pa nga mga naga-intra o kung mga produkto nga naga-intra kag nag-sponsor sa siya nga promo ang 1-2 Panalo Year 20 promo. Baldi-balding papremyo na, may cash siyahan pa. Sige, kay sa sunod nga mga sinimana madinaguso naman ang mga kauturan naton nga magakuha sa ila sila mga premyo, ang atong mga lucky winners sa sining gihingagaw nga promo antes magtakop ang tuig 2021. Last quarter promo sa nga Bombo Radio Philippines, no? Last quarter kay kada quarter mayara kita promo. Ang nami lang niya sa Bombo Radio kay ang promo banwa ang nagasunod sa aton nga minimum health protocol. Way na kinalanon pa yang magkadto diri kay tipon-tipon kay pwede malang niya i-drop nila ang ilang mga entry sa mga drop boxes diri sa Bacolod kag pila ka bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Kag sa aton nga draw which is live, hindi na kinala magtumpok pa ang mga entry senders. Kag wala na sa dabong nga kubikos, may mga coding-coding pa, kag kung ano pa na hiyang i-entry nyo, i-sulat nyo, i-upload nyo, may kung ano-ano pa, may mga messenger, may mga why na sang duro gamo. Okay, kung magpapromo ta tapos damo sang mga requisitos bla, may mga dalo mo pang imong nga proof of purchase, mangayo ka pa sa mga barcode. May araw na promo nga muna mo, may mga barcode, may kung ano pa itong mga code, tapos isulod mo naman, i-kwan mo naman, ipaagi mo naman sa messenger, kadamo-damo lang. Kaya ang ibang nga mga nagalilingin ulo siya, inilatanay, kino kalilingin sa ulo. Antes na makapasakop sa promo, doon nagkalakalbo na kaya kapaminsar sa kung ano pa na yung mga damo pag-agyan, mga electronics na. Aray, ito sa Bombo Radio. Away problema na. Why na mga electronics na. Amo mangyapon ang pagpatigayon na ito sa entry, asang promo, mahulog ka man yapon niya sa ibong mga entries.
Amo magyapon nga mga patakaran may ara subri nga puti nga long size, isulat mo imong ngalan, address, signature, ang proof of purchase, ang week number. Kag ibuta mo 1 to Panalo year 20 promo sa care of DYWB Bombo Radio Bacolod. Ti amo lang ka simple ihulog mo lang sa box. Kami ang bahala diri mag-draw. Do sige alam lang nakilala niya mag-agi pa ko sa din nga liko-liko damo pa lilikuan antes nga maka-qualify ka nga mag-intra sa promo. Ining damo liko-liko Bombo lito daw madumduman kong istorya nga nabasahan ko man ng istorya ni nga nag-attend siya sa kasal. Pag-attend niya sa kasal sa resepsyon na may duha ka pirtahan nga sudlan. may duha ka pirtahan nga sudlan. Ang isa ka pirtahan nagasiling nga ano ni maninoy ni o kung hindi ka maninoy dito ka sa pihak nga kuan sa pihak ka pirtahan isulod ka sa pihak ka pirtahan pag sulod sa pirtahan may duha pag kapirtahan nga dapat mo sudlan siya may kuan ning ano pa ito ni siya ano parinti ka o kung abyan ka sa ngin kasal te kung parinti ka sa ngin kasal dito ka sa pihak ka pirtahan managi. Pagkabot mo to sa pagkapirta, pagkasulod mo to, may doon naman liwat kapirtahan. Ngayon, sudlan, siya, may regalo o kung wala. May regalo kung wala. Di kung wala ka sa regalo, siling to sang isa nga siya, huwag ko galing regalo. May isa pa ginigan ni kapirtahan karon kaya huwag ko nga daan regalo, hindi na gilang ko ni magsulod sa resepsyon mo. Siya, may regalo kung wala. Di kaya sa regalo, dito sir, kanto sa kapirtahan. Siya, last na gano'n yung kapirtahan, kaya huwag ko regalo, pagsulod ko ni ko may harap pagpirtahan. Hindi na ako magsulod, hindi na ako magkanto sa resepsyon. Sus, kanto sa pirtahan nga para sa wala regalo, pagkabi sa pirtahan, pagbuha niya, higadala na. Higadala na. Wala na-aus siya. Kadaho mo sa nalagyan. Kadaho mo pasikot-sikot. Dili sa 1 to Panalo, nga promo banwa kay iniwan na niya damo pasikot-sikot. No? Bantayan kay kadadlaw may 3 yung mga daog mo. Ay, amo ni mudlay basta may pasikot-sikot. No, kung katapusan pag bukas siya sa katapusan ng pirtahan niya may regalo kung wala. Siya ini gani pagbukas ko ni sa sining pirtahan. Kung may duha pag ini pirtahan mabalik ko hindi na ako magkanto sa resepsyon. Siya ay ko na regalo so pag-abli sa pirtahan. Pagtamuan niyo, amo man ang ginalilay ko, ginahigadalan. Ara na sa sagwa. 45 minutos sa kaligan sa tag na nga alas 11. This time mga kabilang ko na ito report ni Bombo Carla May Defensor. Ini may kaintanan banwa sa sining pagpatuman naman liwat sa motor vehicle inspection center, no? Nya sa diin ra kay magpa-inspection si imo sini salakyan antes mag-renew sa registration ning LTO ni utro man damo pasikot-sikot nga ginapabudlayan nyo yung mga nagapanagya sa salakyan sa pagparehistro do kadamo gidya kayo sang dapat agyan antes ma-rehistro ang salakyan. Why na sang shortcut sina diri nga mabayad na lang niya mapa-smoke emission. Kaya pagkatapos ang smoke emission, mabayad sa insurance. Kaya pagkatapos mabayad to ya sa renewal sang registration. Daw man lang kasimple daw sumundo ka mo pa sikot-sikot pa. Antes ka maka-renew sang registration sa imo nga salakyan. Sa sumong balang nga panahon imbis nga nagsulhay do nag-record pagigani masyado kasuli banwa sa ginapayag sa tuwanan ni Presidente Rodrigo Duterte nga dapat ang mga pagproseso naton sa mga papilis para sa kung ano man kinahanglan naton kinahanglan mapadasig lang. Subong imbis na mapadasig mapadugay kay kadamo pa sang pag-aagyan kadamo sa mga rikubikos, kadamo sa mga doon din nato maintindihan yung mga wala nang labot sa rikubikos, kadamo pagidyaban mo sa mga balayran. Kadamo sa mga ayo dugang ang pag-anto sa mga katawhan haw. Nanotisyahan nyo nga daw na kabudlay sa pagabuhi ta subong no
sa pagproseso banwa sang pagproseso sang pagproseso sang mga kinalanon naton daw kad bugay kag makalabot kadto sa punta ara pa ginagyapon sa pinaka mga opisina nga hindi ka pagtagaan sang kumplito nga requirement. No, hindi kumplito ang pag process subong masaling na siya nga siya kadto anay sa muni. Ti pagkadto mo to, pagbalik mo naman siya, kadto kapag ito sa muni. Tingnan nila pagtingubo natag instruction. Aba isa man ni sa ginahambal ni Presidente Duterte sa tuanay nga, ikaw na nga, hindi na magdadamo pa, dapat ang mga requirements isahay lang kapag atag sa instruction sa mga katawhan. Why man ni matuman, kaya kanong damo man subong sa magkanto ka sa mga opisina, kanong damo sa mga requirements, nga why na lang ginatingubatag sa nagaproseso, kaya ginautay-utay. Ano pa siya doon katrasado? Ha? Subong naman mga pagproseso ni sa renewal sa registration sa LTO. Sus, siya doon kabudlay. Balik na lang ta siguro nga balik na lang ta siguro sa kalisa ay basi wala na registration sa LTO kung kabayo na lang aton nga sakyan. Ang Pilipinas siya, imbis siya nag-improve ang serbisyo, nagadasig ang pagproseso sa mga kinalanon to, imbis nga amo ni ang matabo, uyaya, kaya nagdugay, kaya nagsado katrasado, kaya sado kabudlay, imbis nga papuso ng kabuhi sa katawhan, nag-igod kita, nag-uyoy kita, dogin butangan kita sa isa ka sako nga, bugas sa ulo nga, dogin palukdo sa aton lang, doon mo na kabugat, doon palukdohon tayo sa mabugat yung nga bagay, kaya palakton. Di kung di na malupog ka, yari report sa Piyagalinya, Bumbo Carla May, Defensor. Please come in. Yes, Mamadan, so gimbalik na ang paggamit diwato o kon na pagpa-implementar sinisang Motor Vehicle Inspection Center Bombodan diri sa syudad sang Bacolod, Bombodan. So ang main purpose gini sang MVIC o kon MVIC Bombodan ang ma-secure ang dalanon o kon ma-secure ang salakyan sa dalanon Bombodan nga safe Bombodan. So at least ma-checkar ang mga salakyan nga kadalaga nga maayo ang function sa iya sini nga mga suga pati sa function sa dalo mga preno Bombodan. So amo ni ang purpose gid sa MVIC kung gin-implementar ini sa subong Bombodan. So nagligad wala gindula ang pagpa-implementar ini ginbalik sa dating gawi Bombodan nga mayara pwede bisan diin lang ang mga inspection center Bombodan o na emission center, no? So ini gin pa implementar ini pero atong private MVIC Bombodan previous bali wala ni sila ya nagkuntat, nagsigi-sige lang ini sila ya kaga depende sa mga owner sa mga salakyan kung diin ini sila mapa-emission Bombodan kung gusto man nila ipa-inspect ang ila sini nga salakyan Bombodan. So sige lang ang operate at the same time ang sa mga emission center. So sa subong nga Bombodan, mga light vehicles lang ang pwede iga-pa-inspect kag ipa-emission dito sa may NVIC Bombodan kay hindi pwede makapa-inspect dito ang mga truck Bombodan kay lapaw na ini sila sa kabugaton nga required lang sang MVIC Bombodan. Kada dira pa-emission o kung makapa-inspect ini nga mga light vehicles kag ang mga single nga motor Bombodan. So ini nga mga tricycle depende no sa mga toda o kung sa mga owner kung diin ini sila magpa-check Bombodan. Pwede man ini sila sa mga emission centers diri sa Bacolod sa Negros Occidental kag pwede man ini sila dito sa may MVIC Bombodan. So mo lang giniya ang encourage o kung ang ginapa-implementar sa subong nga mangin safe ang salakyan sa dalanon at the same time ang mga gasakay. Ariyo, Bumbo Carla, sa tanan nga mga aksidente nagakatabo, ang rason kung nga ang aksidente, hindi tungod nga pagalpalon ang salakyan, nga hindi na pwede magyadalagan sa dalan, nga adotson aksidente. Ang usually, ano ang rason nga may aksidente? Kaya balo ka guro kung ano ang rason Bumbo Carla nga may aksidente, mga motor, nagatumpilak, nagasagaid, mabungguan, madalasa, maipit sa lagko nga salakyan. Ano ang rason kung nga ang nagaka-aksidente? Tungod sa pagkaras-haras ang driver. Kaya kung ang driver nagalong lang, paano abi nga ma-aksidente? Kaya ang kalabanan nga aksidente nga nakita natin tungod nga kapaltahan sa driver.
Why, rason na lang na gani kung isa nga siya nakwa na aksidente ko kay nadulaan kontrol ng salakyan. Hindi yang salakyan nadulaan kontrol, ikaw yan nadulaan kontrol kay kung ano-ano pa yung ginahimok mo samtang nag-drive ka. Kagi pa rason na lang kung isa nakwa nadulaan prino. Wow, araw na nga sa imo nga araw na nga gulpiada lang madulaan prino nga. Ano natabo sa ng prino yan, may ara na nga gulpiada lang na utod na dayon ang linya sang prino mo na nga paglapak mo ay na dayon nagakuan ay na dayon nagakagat. Kaya antes na kung may salakyan ka, antes mo mabatyagan nga nagapalyar ang may problema ng imong prino, mabatyagan mo na yan antes pa man ang pagbiyahe mo sa Malawig. O kag ipa-check mo na. O kung mga brake pad niya may diferensya na, may balaan mo man nagakuan mo na yan, batio man ang iyang nga tingog sina sa kwan sa anong tawag sina sa brake drum. Ti bo kay amot lang ti kun sa bagay para man sa safety to sa tanan. Yes. Pero tapos galing kay ang pa-inspeksyonan mo sa salakyan do isa lang ya ka center. Ay, tani kung ginimplementar nila, halimbawa di sa Bacolod, may ara na tag napulo kung 20 ka center, para hindi ginutok ang mga salakyan. So, bumada na amo na nga gina batch by batch nila no ang pa-test dira bombadan. So, from 7 a.m. to 6 p.m. ini sila bombadan. So, ang first hour o ng 7 to 8 a.m. priority na akong ginahatag nila sa mga walk-ins nga aga pa bombadan. Pwede man ini sila makaparehest ako na makaparegister ako makapabook bombadan kung ano oras ini nila gusto. Pero ang 7 to 8 a.m. is para gina sa mga nag-walk-in nga aga pa bombadan. Kag may araman nga mga centers bombadan nga ginbutang sa north kag south sa Negros Occidental bombadan. So amo pa nato sini nga pag-checkeron kung nasa suguran na patukod ini nga mga centers bombadan. Tadi amo na nga wala labot nga damo ang centers tapos iwikwan lang minimal lang taning balayran. So bombadan ang balaytan naman niya sa PUJ amo man sa gihapon 300 pesos bombadan more or less 300 plus pero hindi maglabot sa 400 ang balaytan bombadan. Sa mga light vehicles meron sang 600 pesos ang balaytan bombadan. Medyo mas bulubahado ang iya sa PUJ kay ginayo gini sa mga transport groups diri sa Bacolod City, Negros Occidental nga medyo gamay-gamayon lang sa mga PUJ kay tungod nga sila apektado man sa kita ang kalabanan nga tagiyaman sa salakyan bombadan apektado man sa pandemya pero ang naapektuhan gid amo ang PUJ bombadan. Kay sa din pa nga nagpandemic subong dito pa ka magsako ang implementasyon sa mga daw hindi man sining abi nga emergency situation nga dapat gid ang mga salakyan checkeron gid sa subong sa una gani way maning damo pa yung mga pagalpalon nga salakyan nga nagabiyahe subong do kalaka ka na gani makakita pagalpalon nga salakyan gid halos tanan nga mga nagaagi di sa Lacson o kundi mo nga bantayan gid sa agas ta magagabi daw halos karabanan mga bag-o naman gani ni magayba ba natin sa ano na lang ginaya sa driver kung sa operator no paghalog sa tama ka hindi ng LTO ariyo ang pangdakpan nyo ini mga salakyan kag ilabi na gid ng mga motor mga tricycle nga perti ka silaw ang mga suga kag wala labot nga silaw ang ilang headlights ang ilang buli imbis nga pula ang siga may ara pa ginabutang blue nga sa pagkasilaw-silaw kung isa naga-blink-blink pa ini nga daw pamatyagan mo daw ambulance kung ikaw nagasunod ya kag hindi abi heavy tent ang imong windshield perti gid kasilaw mabulag kaya sa kasilaw amo gi gani amo no kapin pa kung nagainulan amo gina pinaka budlay gid bombadan no kung mayara ka sang sugata nga perti gid kasilaw ang suga sa iya siningag ginadala sa lakyan o kon motorsiklo bombadan so kabay pa ini matagaan man sang pagtamod no ang mga masubragid nga silaw ining pagpatuman sining mga all inspection nga ini naway gini ganaron ang gobyerno ang nagaganar lang sini nagapanag-iyas ang center nga siguro sa banta ko ini transaksyon na nga daan niya sa taga LTO kag kwa diay kwanta ni patuman ta ini kay para nga kung magkakwarta kami kakwarta man kamo da so kabay pa bombadan tatanitan na lang bombadan kay man ta magasiling amo gina pero daw man sa paminsaron sa mga katawhan
Kaya mo na inspection ni pwede man nga kada mag-renew ka sang registration mo na. Hindi ba lang ang mga taga LTO halin sa una may kung mag-renew ka sang imo sa lakyan ara dal mo na sa lakyan mo na sa LTO kay may mga nag-inspection man nga taga LTO. Ano pa niya nga biga ni nga pwede kaya man lang nga ubrahon sang LTO nga maglantaw na mag-checkyan sa mga salakyan. Unless kung tamaran na gid mga taga LTO mag-checkyan pero kung naman ang mandato nga trabaho nila, gina-checkyan mo na sa una, di subong nga kadamo na, may maagi ka pa to sa center, may i-lift up ang ibong nga salakyan, lantahon mo sa kwando, kung damo na gid. Nga kung sa bagay, ang mga salakyan subong, mga brand new na. Sa una, why man to sa may na-aksidente to kay nagalumpiga ang salakyan or nagkalahkas ang guma niya or ano nga sistema daw, why man? Ayo, sige lang. So, pamuday na pamatian nato no ang dugang pahayagi kan kay Sir gikan sa General Manager sa Private Motor Vehicle Inspection Center nga si Sir John Christian Testadio. Okay, good siya, no? So pag-start tatlong last Monday, we were able to implement ang bago namon nga system, batching system, that's both advance appointment man nga system. So kung magkadto di ang tawo, halog wala sa gadi na gusto. Kay what we did is sa isa ka oras, if we can process 14 kasalakyan, kag makaprocess kami 20 ka motorcycles, so we do it by batch. Okay. So kung hindi pa ila oras, hindi lang sila anay maglakat. Okay. So amo na sa subong, kung tawhay gid ta, every hour may gasinulod lang nga bulos-bulos nga number of clients. May ara to wakit. May ara gid nga gakadto timpano. No, actually ang mga early birds nga gasiling alas 4 balaga abot. Kinalista na sila namon. We leave ang 7 to 8 AM nga slot open para sa mga gawok-in temprano pa. Para ma-serve gid sila. Kaya tiniyara kita sa mga out-of-towners, tiniyara kita sa mga tigulang na bala, nga temprano pag gamata. Yes. So, those slots, ang 7 to 8 a.m. nga slot, yun reserve namon for them. Okay. Sir, until what time yung sini nga operation dira, sir? So, we start 7 a.m. Tapos gatapos kami alas 6 p.m. So, we cater 10 batches. 10 batches ang talakyan kag motor. So, amo na. Okay, sige. So at least may akas na sistema para hindi magaginutok. Bumbo Carla? Yes, amo na Bombadan, no? Kasi ginalikawan man ina Bombadan ang pagdamo man sa tawo sa isa ka area Bombadan. So, kailangan ginimplementar nila ang batch by batch of Bombadan. So, for me, araman sa aton mga kauturan nga pati diri Bombadan niya raman sa nga ti dugang Galason so Bombadan. Pero sige pa masige ang ila sini nga pag-operate mangod nga implementar na ini Bombadan. Okay, sige. Bombadan na mo yung report gikan sa patrolya ni si Bumbo Calamida para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent Patrol number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Salamat kay Bumbo Carla, defensor. 1 minuto na kiligan sa tagna nga alas 12. Dugay-dugay ari lang aton nga Bumbo News Center. Para sa aton nga Bumbo Network News. Dugay nga pala sa anon sa mga katawhan ganar sa nagpanag-iyasang motor vehicle inspection center. Sa una gina-inspeksyon na sa taga LTO, okay man to. Ang hapos ginapabudlay. Yari ng Bumbo News Center para sa ating Bumbo Network News. Standby. The KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bumbo News, DWSM, Star FM, Bumbo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition, araw ngayon ng Huwebes, Oktubre 21, 2021. At sa ulo ng ating mga balita. Ang Department of Labor and Employment muling nagpaalala sa mga employers na hindi pwedeng sibakin at ipitin ang sahod ng mga unvaccinated pang mga manggagawa.
Samantala, infectious disease expert umapila sa publiko na huwag magpanik sa gitna ng isang Delta COVID-19 subvariant na kumakalat na rin sa ibang bansa. Ang pagbibigay naman ng mga subsidiya para sa mga tsuper kinokonsidera na rin ngayon ng Kongreso. Ang Philippine Space Agency inalerto ang publiko sa eastern section ng bansa kaugnay ng inaasang pagbagsak ng debris ng South Korean space rocket. Yung kampo naman ni Senator Manny Pacquiao abay kakasuhan ng syndicated estafa ang dating aide nito. Sa ating international news, ang World Health Organization nagbabala na maaring aabot pa sa 2022 ang COVID-19 pandemic. At para naman sa ating sports balita, ang Boston Celtics hindi umubra sa New York Knicks na inabot ng 2 overtime sa NBA opening season. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman. Ako po si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Jane Buna. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, binigyan diin ng Department of Labor and Employment o DOLE na hindi maaaring sibakin ng mga employers ang kanilang mga manggagawa o hindi kaya ay ipitin ang kanilang sahod dahil sa pagtanggi na magpabakuna kontra COVID-19. Ayon kay Labor Secretary Silvestre Bello III, walang legal basis sa ngayon para sa mandatory vaccination ng mga manggagawa dito sa Pilipinas kontra COVID-19. Pero maaari naman aniyang tukuyin ng mga employers sa Metro Manila ang Interagency Task Force Resolution na pumapayag sa mas marami pang negosyo na makapag-operate sakaling mas marami pa sa kanilang mga empleyado naman ang bakunado na kontra COVID-19. Sa ngayon, hindi nakikita ni Bello na papabor ang kanyang sarili hinggil dito sa mandatory vaccination hanggat sa magkaroon aniya ng sapat na supply ng COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Samantala, sinabi rin ng kalihim na sa ngayon ay wala pa siyang natatanggap na mga reklamo laban sa mga employers na ginagawang mandatory sa kanilang mga empleyado ang pagpapabakuna kontra COVID-19. Samantala naman, nadagdagan pa ang bilang ng mga nakabalik sa trabaho simula ng ibaba sa Alert Level 3 ang status sa Metro Manila. Ayon kay Trade Undersecretary Ruth Castello, halos araw-araw ay nadagdagan ang mga nagbubukas na negosyo. Kasama na rito ang lumang negosyo na muling binubuksan at meron ding bagong negosyo na nagsisimula pa lang. Patok rin sa mga ito ang food businesses, delivery services at iba pa. Payo ng DTI, iparehistro dapat ang lahat ng negosyo para makakuha ang mga ito ng angkop na proteksyon kung sakaling may mga maitatalang suliranin. Samantala, nilinaw naman ng isang infectious disease expert na hindi kailangan magpanik pa sa kasagitna pa rin ng mga ulat na isang Delta coronavirus subvariant ang napansin sa ilang mga bansa doon sa Europa pati na rin sa Israel. Sinabi ni Dr. Edsel Salvana, miyembro ng Technical Advisory Group ng Department of Health, na maraming pag-aaral pa ang kailangan kaugnay sa 4.2 subvariant ng Delta coronavirus. Aniya, kinakailangan ng masusing pag-aaral pero hindi pa kailangan na magpanik tungkol dito. Dagdag pa nito na hindi niya tinuturing na formal variant ang naturang subvariant ng Delta coronavirus. Nauna nang lumabas ang report na ang 4.2 variant ay lumitaw o kumalat ng maraming beses doon sa United Kingdom. Napag-alaman na ang Delta variant naman ang nananatili pa ring dominant sa mga samples na nakukolekta dito sa Pilipinas na nakakapagtala ng 29.2% ayon sa Department of Health. Sa dagdag pang balita, umapila si Marikina City Mayor Marcelino Teodoro sa national government na ibigay na sa mga local government units ang mga COVID-19 vaccine doses na gagamitin para sa pediatric vaccination. Ayon kay Teodoro, naghahanda na ang Marikina City Government para sa pagbakuna ng mga edad 12 hanggang 17 na mayroong comorbidities. Oktubre 15 nang sinimula ng Pilipinas ang pagbabakuna sa mga minor de edad. Ang pilot pediatric COVID-19 vaccination ay hinati sa 2 phases. Una, ang mga 15 hanggang 17 anyos. Pangalawa naman, ang mga edad 12 hanggang 14 anyos. 8 ospital lamang ang naunang napili pero sa aktibidad na ito, pero dinagdagan pa ito ng 13, iba pa sa ngayon. Ang Philippine National Police o PNP Maritime Group abay nakabantay na rin doon sa may Dolomite Beach laban sa krimen at COVID-19. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Annalise Soberano.
Binabantayan na rin ng PNP Maritime Group ang Dolomite Beach sa Manila Bay sa Rojas Boulevard kontra krimen at kontra COVID-19. Ito'y kasunod ng utos ni PNP Chief General Guillermo Eleazar na bantayan ang mga pasyalan dahil sa nangyaring pagdagsa ng mga namamasyal noong weekends. Kasunod ito ng paglalagay sa Alert Level 3 sa National Capital Region. Kaya naman ang pamunuan ng PNP ipinag-utos ang pagdaragdag ng mga pulis na magbabantay. Ang PNP Maritime Group agad nag-deploy ng mga tauhan na nakabisikleta sa Rojas Boulevard lalo na sa paligid ng Dolomite Beach. Ayon kay PNP Maritime Unit NCR Commander Police Colonel Oliver Tanseco, ang PNP Maritime Group ang siyang magsisilbing beach patroller sa Manila Bay Dolomite Beach. Dagdag pa ni Tanseco, tutulong sila sa pagpapatupad ng utos ng PNP Chief na ipatupad ang minimum public health standard para maiwasan ang lubusang pagdami ng mga nahahawa sa COVID virus. Bukod sa mga nakabike na maritime police, mayroon din silang foot patrol at seaborne na nagpapatrolya sa Manila Bay gamit ang kanilang mga rubber boats at high-speed tactical watercraft. Noong nakaraang araw, ipinagutos ni DILG Secretary Eduardo Anyo sa PNP na mag-deploy ng dagdag na tauhan sa mga pasyalan upang maipatupad ang minimum public health standard dahil nananatiling banta ang COVID-19. Kabilang din sa mga tinukoy na dinagsa ng mga namamasyal ay ang malls at mga places of worship. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Anali, naku, talagang kailangan yung mas maraming presensya talaga ng mga kasamahan dyan sa may ng PNP dyan sa may Dolomite Beach kasi sa pag-iikot natin kahapon tila pati mga bata ang dami na rin doon, Bombo An. Kaya nga Bombo Dave at sinabihan nga natin no at sabi nga natin na nandoon tayo kahapon pero kukonti lang yung nakita nating nagpapatrolya doon ng mga otoridad. Kaya nga sinabi ni Colonel Tanseco ay kanilang dadagdagan yung mga tropa ng PNP Maritime Group kasama yung mga personnel ng Manila Police District para tutukan itong mga kababayan natin na pumupunta dyan sa Dolomite. Alam mo, kahit ang init ng araw ay hindi alintana ng ating mga kababayan, Bombo Dave. Kaya isa ito sa mga kahit anong advice at kahit anong panawagan na social distancing, kita din natin na hindi talaga wala talagang ipinapatupad ng social distancing dahil ang itong mga kababayan natin ay parang atat na atat silang makita itong Dolomite Beach, Bombo Dave. Alam mo, Bombo Anali, kahit pala dyan sa labas, dun sa video na ipinapakita natin sa kasalukuyan sa ating Facebook Live, napapansin natin na kahit doon sa labas pa lamang ng gate, napakaraming tao pala yung nagkukumpulan dyan sa labas kasi parang may mga nagbebenta. Isa din ba sa mga kinukonsidera ng PNP na bantayan yung mga nagbebenta dyan sa labas ng Dolomite Beach na iyan, Bombo An? Tama ka, Bombo Dave, dahil may usapan din ang Maritime Group at ang Manila Police District na may magbantay sa loob at may magbantay din sa labas para nga matiyak yung minimum public health standard at yung physical distancing. So hindi ito natin nakita, no? Kaya nga dapat kakalabitin na naman natin itong ating PNP para nga dagdagan pa yung mga personnel nila dyan sa may Dolomite Beach sa Rojas Boulevard, Bombo Dave. Bombo Anali, one last question na lamang. Nabanggit din ba ng PNP Maritime Group kung isasama nila sa kanilang magiging diskarte sa mga susunod na araw itong pagpapapila ng mga pumapasok o yung mga pumupunta dyan sa may Dolomite Beach, Bomboan? Come again, Bombo Dave? Yung nakikita din ba ng PNP Maritime Group na magiging diskarte nila sa mga susunod na araw yung pagpapapila ng mga nagtutungo dyan sa may Dolomite Beach doon sa may entrance kasi para at least makontrol man lang yung bilang ng mga pumupunta doon mismo sa loob ng Dolomite Beach area, Bomboan? Tama ka, Bombo Dave. Isa iyan sa mga gagawin ng PNP, hindi lamang sa Maritime Group at maging yung mga tauhan din na nagmamando dyan sa Dolomite Beach, Bombo Dave. So sa mga susunod na araw, asahan natin na medyo dadagdagan yung presensya ng mga kapulisan dahil kitang-kita din natin mismo na super spreader events, yung pagpunta doon ng maraming mga tao at maging ng mga maliliit na bata, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Anali Soberano. Samantala naman, ang Philippine Space Agency inalerto ang publiko sa eastern section ng bansa kaugnayan ng inaasahang pagbagsak ng debris ng South Korean space rocket. Ang detalye sa ating pagpapatuloy.
Have a light and refreshing day with a new Dunkin' Brewed Tea. Taste the full-bodied flavor of Dunkin' Black Tea and sip on the delicate flavor of Dunkin' Green Tea. Enjoy it hot or iced. Price starts at 55 pesos at select Dunkin' stores nationwide. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa darating na linggo, Oktubre 24 o mas maaga pa, nakatakdang i-anunsyo naman ang testing sites para sa 2020 to 2021 online bar examinations. Ayon po yan sa Bar Personal Login Unified System o Bar Plus na inilunsad ng Korte Suprema. Sinabi ng Supreme Court na sa pamamagitan ng kanilang Office of the Bar Confidant na noong Oktubre 20 pa sana nila natukoy ang individual testing sites para sa mahigit 11,000 examinees, subalit nakaranas ng technical issues ang kanilang Bar Plus system. Nauna nang inanunsyo ng Korte Suprema na isasagawa nga ang bar examination sa 29 na testing sites sa buong bansa sa darating na Enero 16, 23 at 30 at Pebrero 6 taong 2022. Sa November sana idaraos ng Korte Suprema ang bar examinations, subalit inurong ito dahil na rin sa sitwasyon ng bansa sa gitna pa rin ng COVID-19 pandemic, kasunod na rin ng abiso at payo mula naman sa mga eksperto. Nagdesisyon ang Korte Suprema na gawin sa iba't ibang testing sites sa buong bansa ang bar examinations para mabawasan naman ang gastusin ng mga examinees. Magugunita na sa mga nakalipas na taon, kadalasang idinaraos ang bar examinations dito sa Metro Manila lamang. Samantala naman, ang Malacanang tiwaling malakas ang laban ni Senator Bato de la Rosa sa pagkapangulo dahil sa pagiging kandidato ng administrasyon at kasabay ng katiyakang hindi magagamit ang public funds sa kampanya. Ating alamin ang detalye sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Day, binagin din ng Malacanang na hindi dapat maliitin ang kandidatura ni Senador Bato de la Rosa bilang presidente sa susunod na eleksyon. Sinabi ni Secretary Harry Roque, ang spokesperson ni Pangulong Duterte, maliban sa pagiging mismong kandidato ni Pangulong Duterte, si Senador Bato de la Rosa ay siya ring standard bearer ng PDP laban o yung tinatawag na ruling party. Ayon kay Secretary Roque, dahil dito ay mayroong hawak na malawak na makinarya sa buong bansa itong si De La Rosa, at maliban pa dyan, siyempre, yung endorsement power ni Pangulong Duterte na ngayon ay natili ang mataas na satisfaction rating, gayon din yung kanyang popularidad. At kasabay nito, huwag daw mag-alala yung publiko dahil hindi raw magamit yung public funds o pondo ng gobyerno ng publiko sa kampanya ni Senador Bato de la Rosa bilang kandidato ng pagkapresidente ng administrasyon. Kung bakit, na ito ang bahagi ng pagpaliwanag pa ni Secretary Harry Roque. Not been an administration candidate, he would have finished fourth. So imagine all the governors, mayors, being thankful for the projects that they had supporting the administration candidate. Whether or not he's popular, the fact that, number one, there is a pandemic now, which makes command votes even more important for the success of a candidate, you cannot discount that even if Senator Bato is now lagging in the polls, that he will find himself number one soon. Public funds are prohibited to be spent. What are the guarantees? Number one, it's the law. Number two, COMELEC will enforce this prohibition. And that is why at the start of election periods, even public infrastructure projects stop because you can't implement public projects in a way that would benefit incumbent officials responsible for the projects. Ang bahagi ng pahayag nga ni Secretary Harry Roque, naniniwala na bagamat kulelat daw sa ngayon sa mga survey, ay hindi raw malayo o malabo na habol itong si Senador Ronald Bato de la Rosa. Itong si Secretary Roque naman sa kabilang banda ay iba ang kanyang gusto na maging kandidato sa pagkapangulo. Ito ay si Mayor Sara Duterte Carpio na ngayon nga ay hindi interesado at mas minabuti na tumakbo na lamang muli for re-election bilang Davao
City Mayor. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, kinokonsidera na rin ng House Committee on Transportation ang pagbibigay ng subsidiya sa mga tsuper bunsod pa rin na magkakasunod na oil price hike kamakailan. Sinabi ni Samar 1st District Congressman Edgar Mary Sarmiento, ang chairman ng naturang komite, na nakasaad sa Section 82 ng Republic Act 10963 o Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Law na maaaring tulungan ng pamahalaan ang mga tsuper na apektado ng patuloy pa rin na pagtaas ng presyo ng langis. Sinabi nga ni Sarmiento na nakikipagpulong na siya sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at maging sa mga transport groups at kanila itong natalakay. Dahil dito, bukas aniya ang transport groups na wag nang ituloy naman ang hirit nila na dagdag pamasahe. Sa dagdag pang balita, Philippine Space Agency inalerto ang publiko sa eastern section ng bansa kaugnayan ng inasang pagbagsak ng debris ng South Korean space rocket. May detalye si Bombo Dennis Hamito. Abiso ang Philippine Space Agency o PISA sa publiko kaugnay doon sa paglalayag sa eastern seaboard ng ating bansa at pananatili sa naturang parte ng mga lugar. Posible kasi ngayong araw, Bombo Dave, Bombo Jane, bumagsak yung debris ng South Korean rocket at maaaring sa naturang parte ng karagatan ang magiging direksyon nito. Tinatayang mangyayari ang pagkahulog ng mga bahagi ng rocket sa pagitan niya ng alas 2 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Sakop naman ang inilabas na babala ang nasa Cagayan Valley hanggang Caraga region. Pero paglilinaw ng PISA, maaari pang magkaroon ng mga pagbabago sa direksyon ng debris, ngunit mahalagang mag-ingat pa rin. Maging ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ay may hiwalay ding abiso para sa ating mga kababayan sa naturang parte ng ating bansa. Sa pahayag naman ng ilang eksperto, maliit daw ang posibilidad na makapinsala pa ito dahil nagkapira-piraso na ang nasabing bahagi ng rocket. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Nagbigay ulit ang Australia sa Pilipinas ng panibagong batch naman ng oxygen concentrators. Pinangunahan ni Australian Ambassador Stephen J. Robinson ang pag-turnover ng 100 oxygen concentrators na donasyon ng Australian government sa Pilipinas. Tinanggap naman ang mga ito ni na National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer at Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. sa Pair Cargo Warehouse sa Pasay City. Ito na ang ikalawang batch ng donasyon mula sa Australian government na nauna na ring nagbigay ng 100 pang oxygen concentrators dito sa Pilipinas. Samantala naman, nagkita sina Chinese Ambassador to the Philippines Wang Shilian at Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa isang event na inorganisa ng Chinese Embassy sa Manila. Dumalo si Marcos sa naturang ceremony para sa bagong photo wall ng Embahada kahapon, kung saan tampok ang litrato ng namayapa nitong ama na si dating Pangulong Ferdinand Marcos. Itinuturing ni Huang na great honor na makita ang presidential aspirant at pamilya nito. Sa isang Facebook post, sinabi ni Huang na kinikilala nila ang anyay old friends ng kanilang bansa. Umaasa naman sila na mas marami pang mga Pilipino at Chinese ang magiging committed sa pagpapailalim ng partnership at kooperasyon ng dalawang bansa para sa mas maunlad na hinaharap. Nauna nagkita sila Marcos at Huang ngayong taon sa isang event naman ng Embahada. Iniulat naman ng Oregon Poison Center na tumataas ang bilang ng mga nalalason dahil sa paggamit o pag-inom ng antiparasitic drug na ivermectin kontra sa COVID-19 noong buwan ng Agosto. Sinabi ng ahensya na nakatanggap sila ng 21 reports tungkol sa ivermectin na toxicity na nakapublish sa New England Journal of Medicine. Sa nasabing bilang, 6 dito ang nadala sa ospital, kung saan 4 naman dito ang nasa intensive care unit. Kabilang sa mga sintomas na naranasan ng mga pasyenteng ito ay ang gastrointestinal distress, confusion, weakness, loss of muscle coordination, low blood pressure at mga seizures.
Sa mga oras na ito ating alamin, dating radio reporter sa Iloilo aba hinatulang guilty ng korte sa kasong cyber libel. May karagdagang detalye ang Bombo Radio Iloilo. Magandang tanghali, Bombo Dave, Bombo Jane sa ating mga kabombo at ka-Star Nation. Guilty naging hatol ng hukom ng Regional Trial Court Branch 39 kay dating RMN Iloilo Anchorman Roderick Rod Dixon sa kasong cyber libel. Ang kaso ay isinampa ni Dr. Rogelio M. Florete, ang chairman ng Florete Group of Companies. Hinatulan ni Judge Victorino Oliveros Maniba Jr. si Tixon na makulong ng 6 na taon. Inatasan din ng korte si Tixon na bayaran ng danyo si Dr. Florete na nagkakahalaga ng ₱250,000. Agosto 18, 2014 nang isinampa ng government prosecutors ang kaso laban kay Tixon dahil sa pagsira sa imahe ni Dr. Florete. Pakinggan ang pahayag ni Dr. Rogelio M. Florete. Sa tanan nga nagapractice ng broadcast, ang ngalan sang tao, inobrahan niya na hasta sang na-build up na ang ngalan niya. Hindi lang dapat kag bagay nga mahambal ka lang sa mga duway ka man prueba, mga reckless bla, nga mga panghambal nga magsiling ka nga amo sina isa ka tao nagkadto ko sa balay Kalingawan, ti ato na to siya na anuhan ko na, pa spread the legs ko, ti amla na ti. Samantala, nagpaalala naman si Dr. Florete na naway magsilbi itong leksyon sa mga mass media practitioner na huwag abusuhin ang kanilang trabaho, huwag tumanggap ng pera kapalit ng paninira sa ibang tao at iwasan na manira ng imahe. Si Dr. Florete, kilalang media mogul at may-ari ng Bombo Radio Philippines, ang #1 radio network in the country. Pakinggan ang dagdag na pahayag ni Dr. Rogelio Florete. Hindi na bagay. Sa tanan niya, ina subong inang ng mga ara na sa Radyo Mindanao. May fixed radio bla, aksyon, ang sa GMA. Mga kalabanan, major anchors na, bumbo na sila. Pro-con dito na sila. Lain naman ang culture to. Malam mo ang ato negosyo nga radyo, hangin. Yung niya sa kaon sa ulo mo. Masaka sa ulo mo na, kundi tirik ka na yung saka sa tikso na yan, saka hangin sa ulo na. Napakinggan ang dagdag na pahayag ni Dr. Rogelio M. Florete, ang chairman ng Florete Group of Companies. How's that, Bombo Dave, Bombo Jane? Bombo Ayan, sa kasalukuyan ba mayroon na ring nailabas na mga arrest warrant laban sa naturang radio personality na ito, Bombo Ayan? Sa ngayon, Bombo Dave, under probationary ang nasabing radio personality and bibigyan siya ng pagkakataon na gumawa ng mabuti at huwag nang ulitin itong nasabing nagawa niyang pagkakamali, Bombo Dave. So kapag nagawa niya itong ulit, itong cybercrime na ito, ay maring ikulong siya, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Ayan. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Yung mayoralty candidate naman sa Maguindanao abay arestado rin sa drug operation ng Midsaya PNP, baril at 5 million pesos na halaga ng pinaniniwalaang shabu na kumpiska. Maki-update tayo sa report ng Star FM Cotabato. Huli ng Midsaya PNP ang isang mayoralty candidate ng Kabuntalan, Maguindanao sa ikinasang search warrant operation sa Barangay Upper Glad 1, Midsayap, North Cotabato kaninang madaling araw. Kinilala ni Midsaya PNP Chief Police Lieutenant Colonel Rolly Oranza ang nahuli na si Tom Nandang alias Dato Con Nandang, 52 anyos at residente ng Barangay Upper Glad 1, Midsayap, North Cotabato. Sa paghalughog ng mga otoridad sa bahay ng sospek, nakuha ang 10 pirasong medium size ng hinihinala ang shabu at ang kalibre 45 na pistola. Tinatayang nasa 5 million pesos ang halaga ng shabu na nasabat mula sa sospek. Ang nasabing operasyon ay magkatuwang na inilunsad ng PDEA 12, Philippine Army at ng local police ng Midsayap sa North Cotabato. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Pilipinas, alas 12:25 na ng tanghali. At ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts.
Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, yung kampo naman ni Senator Manny Pacquiao kakasuhan ng syndicated estafa ang dating aide nito. Nakatutok sa balitang iyan ang Bombo Radio Jensana. Patong-patong na kaso ang kakaharapin ng tinaguriang pambansang anino ni Senator Manny Pacquiao na si Jake Huson. Sa panayam ng Bombo Radio Jensen kay Attorney Nikki De Vega, legal counsel at spokesperson ni Senator Pacquiao na hindi lang cyber libel ang kakarapin ni Huson kundi maging ang staffa at syndicated staffa. Sa cyber libel, tinutukoy ni Attorney De Vega na matatamaan si Huson sa paratang nito na tinakbo umano ng senador ang 165 million pesos mula sa Paradigm. Samantalang kinakala pa nila ang lahat ng mga ebidensya may kinalaman sa mga paniningil umano nito sa mga tao sa ibinibigay na libreng tickets sa laban ng senador at ang napakialamang pera galing sa kampo ni Pacquiao. Binigyang din ni Attorney De Vega na napakaraming lugar na napuntahan ni Senador Pacquiao kung saan ang mga bisita ang sinisingil umano ni Huson ng hanggang 200,000 pesos kung gustong lumapit sa pambansang kamao. Sa ngayon, hindi pa ma-divulge sa media ang lahat ng detalye kung saan saang lugar ito nangyari. Nananawagan pa ito sa publiko lalo na sa nakolektang pera ni Huson na lumantad at lumapit sa kanila. Nagugat ang naturang pangyayari nang lumantad si Jake Huson sa pamamagitan ng SMNI na pinagmamayari ni Pastor Apollo Kibuloy na mahigpit na kritiko ni Senator Manny Pacquiao. Naniniwala si De Vega na may bahid politika ang pinaggagawa ni Huson. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio General Santos. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Yvonne Caranga Saladino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa Jansan. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Inabot ng 2 overtime game bago tuluyang nadispatcha ng New York Knicks ang Boston Celtics sa unang laro nila sa bagong NBA season sa score na 138-134. Nanguna si Julius Randle sa Knicks na kumamada ng 35 points. Nasayang naman ang naitalang career high ni Jaylen Brown para sa Boston na umabot pa sa 46 points. Si Brown ay bago lamang gumaling sa COVID-19. Bagya ding inalat ang Celtics star na si Jason Tatum na nagtapos naman na may 20 points at 11 rebounds. Sa ibang laro naman, nakabuena mano rin ng panalo ang Chicago Bulls nang itumba nito ang Detroit Pistons sa score na 94-88. Bumida si Zach LaVine sa diskarte ng Bulls na nagpakita ng 34 points. Samantala, tinambakan naman ng Philadelphia 76ers ang New Orleans Pelicans sa score na 117-97. Katulad ng inaasahan, hindi pa rin nakalaro ang kontrobersyal na Sixers forward na si Ben Simmons na may iringan sa kanyang team dahil sa pagpipilit na malipat sa ibang koponan. At sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen.
At live nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buda. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo! O balik na mga kabilan sa ito na pagpangalaga diri sa panatuntunan na Bombo Hanay sa Udno. Pagkulang nyo nabatian ng Bombo News Center sa ito nga Bombo Network News. This time mga kabilan, andis na magkuha sa dugang pang mga reports gikan sa ito ng mga field reporters. Yarianay Banwa ang sapyak nga linya sa Studio B ang paghatag naton sang isa ka brand new nga radyo nga wala malansang sa isa lang ka istasyon, hindi siya ginatawag nga fixed dial kag cash nga 1,000 pesos sa isa naman ka pumuluyo diri sa siyudad sa Bacolod nga nagadulong sang radyo nga ginatag sa ibang istasyon, di ba unta karon kun anong istasyon nagatag sini nga ang dayalan ginguba nga kun imo nga lisuon way ka na sa ibang istasyon nga mapamatian kundi ang ilalang istasyon na balang short of saying nga hindi na ka mo pamati si iban na do pilitay na niya ginapilit nga dira iya pamati way nasa choice do kangay lang siya ori radyo pero yata ko ng radyo pero sa kondisyon nga amo lang gining imo nga istasyon nga pamatian kag wala ka na si iban nga pamatian kay wala ka na si may mahimo kay ang ining radyo na fix na lansag sa isa lang ka istasyon sa piyak nga linya. Okay na, no? Para niya mahatag na natin ini ang radyo sa isa ka daw ginatoy-toyan pa na di siya nagsaka sa istasyon mo. Para lang maka-avail sa sininga promo. Kag ginapa-intindi naton sa ito ng mga taga-palamati nga wala kami yan nagapangatag radyo nga siling abi may radyo kung muda nga daan nga bayluhan or wala kamo sang radyo tagaan. Kundi ang promo namon is ang radyo nga ihatag namon sa mga tawo nga may ara radyo nga nabaton gikan sa ibang istasyon. Ang purpose nga ang bayluhan namon sang lain nga radyo. Ang purpose na parang kung sino man tuong nakabaton sang radyo nga na-fix ang dial, subong kung isla namon sang radyo nga lin sa Bombo, pwede man niya maislan, pwede niya maliso sa bisan din istasyon. Kung dito man sa Japon magliso sa una niya ginapamatan ng istasyon, okay, liso to siya. O sa di man yung istasyon gusto niya magliso, liso lang siya kay ang radyo ang ginapangatag naton nga kaangay sinibanwa, wala niya ginkapon, no? Nagatiyog-tiyog, makakuan mo niya, maliso mo niya sa kundi ni istasyon. Kung anong istasyon gusto pamatian sang tawo, kay kita nagapati sa ginatawag nga kahilwayan. Kay man ang kaya pangabuhi naton, masya nagapait ini, kung wala kita sang kahilwayan. No? Kung sa kanta pagani ni Freddy Aguilar, ibon mang may layang lumipad. Pigilin mo at ganito, ibon mang may layang lumipad. Doon lipat na kasog po na. Nga kung imo man punggan sa paglupad,
nagahibi mo, no? So mo man na ang aton nga ginatawag nga kahilwayan, amo na gani nga nagpakig-away kita sa batok sa mga katsila sang una kay gusto naton ang kahilwayan. Tanay nga hilway na kita tapos may area gusto nga hindi kita hilway. Nga inabalang do komunista nga style nga ya gusto ko amo lang ni ang pamatian, ti amo lang gina. Tagaan taman kahilwayan ang mga katawhan nga magpamati sa kung anong gusto nilang istasyon nga pamatian. No? Away man ta magsiling, away mo kaya magsiling diri nga hindi ka mo magpangatag sa radyo, lang pangatag ka mo radyo. Pero dapat kung magpangatag ka mo radyo, hindi mo man pag-i-fix sa inyo lang istasyon, maluoy man kamo sa mga tao. Or kung sige nyo mapangatag sa radyo nga na-fix sa inyo istasyon, sige pangatag ka mo na kay pangbailuhan na namon na. Para may kahilwayan ang mga katawhan sa pagpamati sa kung anuman ang gusto niya pamatian. Ha? Sige. So, harap na sa piyak na linya, okay na to sila. Si Bumbo Carla may defensor. Sa piyak na linya, Bumbo Carla, please come in. Sige. Sige, Abi, Bumbo Carla. Yes, Bamadan. So, live kita diri subong sa Studio B. Bamadan, kagari naman ang isa sa aton sini nga mga utod. Nga utod, no? Nga nagpabaylo naman sa iya sini nga radyo nga na-fix sa isa ka istasyon lang, mga Bamadan. So, Nay, mayong hapon. Mayong hapon. So, galing ngalan na to, Nay? Josephine Villaran. Taga diin, Nay? Barangay Tangog. Yes, so Bamadan, ini si Nanay Josephine, isa ka PWD, bulag, ini siya Bamadan. So, Nay, anong inyo sini nga pangitanan sa inyo sini nga pamilya? Nga, kon lang isa ka bata ang nag-aubra. Ano ubra niya, Nay? Security guard. So, siya ang nag-suporta sa inyo. So, amo na subong ang ila sini nga ginakwaan niya Bamadan sa ila sini nga pangitanan subong nga mayara sang pandemya kag subong nga mga tinion Bamadan. So, Nay, anong rason mo ko nga aging bayluhan mo ang imo sini nga radyo diri sa amon? Di kay hindi man ko nakapamati sa ibang nga istasyon, kay isa lang sa ka-istasyon mo. Di utangan ko siya para nga makabati ko sa ibang nga istasyon. Utangan ko sa lisuan. Gina-adjust na ni Nanay Bamadan, no? Pero ini nabato niya inigikan sa isa ka istasyon diri sa syudad sa nga Bacolod, Bamadan. Tinay, hindi ko na pagpadugayon pa Bamadan, igahatag ko na ang 1,000 pesos para mabaluan nato, no? Kay may libre pagid nga 1,000 pesos ang radyo nga ginpabailuhan ni Nanay Josephine sa aton Bamadan. So, Nay, ari na ang imo sini nga 1,000. So, din mo na pagagamito, Nay? Bakal ko ni sa amon pagkaon sa sulod sang panimalay, mga bulong namon o kung ano pa nga kinahanglanon, makabulig ni sang dako sa amon. Salamat sa Bombo Radyo. Kagari Bamadan ang iya sini nga bag-o nga radyo. So gasiga ni Bamadan may wala makapon. Yes, so wala makapon sa isa ka istasyon na Bamadan. So ini pwede gid ni Nanay anong istasyon na bumukan lang gid mamatian niya? So ano na nga istasyon ang naghatag siguro sa iya Bamadan? No? So ano na nga istasyon naghatag sa imo, Nay? Sa daan ko nga radyo? RMN. So ano to, RMN? Yes, Bamadan. RMN. So, Bamadan, ari na ang iya sini nga bago nga radyo. So, Nay, ari na ang imo sini nga bago nga radyo. Tayo naman mahambal mo na ay may suga na, may pwede Bamadan magamit ni sana nag-brand out, pwede gid magamit ni Nanay Josephine. Salamat sa Bombo Radyo nga ginatagan niya ko sang bago nga radyo nga may flashlight kag 1,000. So dako gid nga bulig. Dako gid nga bulig sa amon kag bisan pa kung nag-brown out may suga kami gihapon. Pag makapit ko sa tanan nga mga drama kag balita. Wow, kanami gid. So Nay, yes, Bamadan ang magani Bamadan, no? To si Nanay. At least subong magkailuwayan na siya nga magpamati sa kundi nga istasyon siya gusto magpamati. Yes, Bamadan. So Nay, may kahilwayan ka na nga makapamati gid sa gusto mo nga istasyon. Salamat. Kay man nadumduan ko na Bumbo Carla ang kanta nga ibon mang may layang lumipad, tulungin mo at umiiyak. Amo na. Amo kita Bamadan. So may kahilwayan na si Nanay nga mamati sa iya sa ako na mamati sa iya gusto gid nga pakanta sa bisang ibon mang may layang lumipad. Kabalo ka na isang
Yes, Bombodan. So, kabalo ka na yung magkanta si sa Ibe? ibong bang may layang lumipad. Ay, hindi, Bombodan. So, Bombodan, pero nabatian na ni Nanay, Bombodan, no? So, Nay, tiyang yan, no, lang yung kabumburadyo, Nay. Kabalo ka magkanta, Nay. Bombo Radio number 1. Bawa ka na, may Bombodan, no? Tiyan mo na yung Bombodan ng kanta ni Nanay. para Number sa one ng Bombo Radio. Yes, so Bombodan, tuduan natin si Nanay. So, Nay, kanta ba? Number 1 ng Bombo Radio. Number 1 ng Bombo Radio. Bawa ka na, may, Hindi ka balugin? may blending ba kami ni Nanay? Ako na Bombodan, no? sa pagtulog ko pala sa itsura, yakin baluko yung kabalunan siya magkanta mo. Amugid, Bombodan, sakto Oh. gina, no? Meron pa balon tagid si Nanay. Dinay, basta radyo! Bombo. Number 1! Number 1. Bawa ka na, Okay, may sige. pamatian, Bombodan. So, Nay Josephine, thank you so much. So, Bombodan, nagiging diri sa Studio B. Ini si Bumbo, Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Salamat gid Bombo Carla May Defensor. Maingod to lang daw sa kay Father Agot. Daw kay kagina nalipat ko bumbulito sa sugpon lang nga ibon mang may layang lumipad. Di ko ano gani sugpon sa naman. Basta umiiyak. Ginsugpunan ni Father Agot siya kulungin mo at umiiyak. Salamat gid Father Agot, no. Ahay, nagapamati ka nagali subong pads. Sige kay si Father Agot di maayo man ni magkanta. Daw pirmi lang ni siya nagaupod sa kay sa gitarista sang asin, no. Si kay Mr. Pilyora. Maayo man magitara ni si Father Agot mo. Sige lang pads, tulutaway nga wala na pandemic bala nga magbalik na mga haranista di kay pa imbitahon na magkanta di Domingo sa gabi sa Bumbuharana mo. Amo na tanwa, no, gina-promote nato na nga kailwayan no, kailwayan sa tanan nga bagay dapat may kailwayan. Kay ina yang kailwayan hindi na yang privilege, hindi yang pribilehiyo lang sa tao kundi kinamatarong sang tao. No, kinamatarong sang tao ang kahilwayan. Kahilwayan sa pagpili kung malain man o kung mayong iyang himuon, yan ay kahilwayan. O galing ko maghimo ka sang kalautan, may corresponding penalty na iya. Kaya may ara kita kasuguan. Nga may ara kita kasuguan para ma-regulate ang aktibidad sang tao nga hindi lang magpinagusto. Kay tungod gani nga may ara kita sang kilwayan. No? May kilwayan kita pero sa nasiling ko na hindi na ya rights lang o hindi na ya pribilehiyo kundi ato na rights kinamatarong tana ang kilwayan. Pero may ara man limitasyon ang kilwayan. No? Sa nasiling ko na kung may kilwayan kita, way magkita sang siling tanan-tanan gusto sa himuon, pwede ta mahimo. Kaya may corresponding penalty man ang mga kilwayan nga hindi dapat nato himuon. Ang mga bagay nga hindi nato dapat himuon, halimbawa mag-committer ka sang krimen da ground, hindi man ay pwede. Pero sabay sa pagpawati sa istasyon sa radyo, may kilwayan yang tanan. Hala pamati ka muna kung ano man istasyon gusto niya pamatian da. Ko nagpamati magmuna sa RMN, sa Aksyon, sa Bandera, sa Bumbo Radio, kung ano pa yung istasyon, may Radyo Ronda, may RPN, may RL, may ano pa, Radyo Veritas. Pamati ka man na gusto niya mamati. Ang Bumbo Radio ay kaya nagasiling kuguon ka mo ang masin nga sa bumbugid ka mo pamati, bumbugid ka mo pamati ha. Sa ari istasyon ring radyo yata namon. Pero dapat sa bumbo lang lansangan tanibla para bumbo lang pamati. Why na iya? Kay kita diri nagapati sa ginatawag nga kahilwayan. Kaya kung nagapati kaya nga damo man kung nagapati kami nga damo man nagapamati sa bumbo. Hindi na kami dapat, hindi na kita dapat siya ma-insecure. No? Insecurity ang tawag sinabi mo. Nga inang naghatag ka na gilam, pero do pilitay pabalaya nga hatagan ka tuod, pero may kondisyon. Hindi na iya wholeheartedly nga paghatag na. Hindi na iya siling abi nga bukal sa kaluban. Daw nga naghatag ka. Kaya naghatag ka tuod, pero kondisyonan mo pa yung hatagan mo. Grabe naman na yan nga. Kailwayan, no, amo na ang pinaka-importante sa tanan. 46 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Dili sa ito na pagpangalagad sa panatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. May pila pa may dugang pang report si Bumbo Franz Andrew Burgos
Ini ang pahayag ni punong barangay Villanueva. Sige. May pahayag si punong barangay Villanueva sa sining pagkaayo na sa dalan, no? Si Bumbo Franz Andrew Burgos, no? Kuha naton ang sining report. Kag tanong naton kung ano ang mapayag abi sang kapitan, no? Kay tungod mga kabyanan nga nakayo na gid man ang dalan nabuhusan na. Sus kanasig lang no? Amo kung sa kanta pa, mabilis pa sa alas 4. Mabilis pa sa alas 4 ang pagbubo sa semento sa dalan. Kaya antes pa man to 4 o'clock gapon to ginabuhusan na to mo. Pagagi ko to past 5 nagabira-bira to sila ka obra. Tisubong ko din wala nasang bingaw. Pwede man na nga maobra na yon, padugayan pa naton. Kung anong pwede naton may mo subong, hindi tala pagpabuwasan. Kailan naman na yung ulubrahon naton para buwas. No? Hindi na naton yung pagsilingon nga, may buwas pa man Sabi ko ng buwas hindi na mag-abot. Palabi sa mga experience at akong gisa nga, nabalang kundi pagkabuwas sa agama, sigurado naman niya malakata sa opisina. Kaya sigurado yan nga mamalansagin kita. Sa gabi pa lang, nga siling nga palansahon ang inugsuksok pagkaga, masiling pa nga, buwas na lang sa aga. No? Kaya may harap pa buwas sa aga, pagkatapos paligo, mamalansa ta sa bayo, nga suluksokon. Di pagkabuwas sa aga, nag-brown out. Tingon nila kat ka sa opisina, nag-ukot ng ibong bayo, kaya UI ka sang suluksokon, kay sang gabi pa lang, UI ka magpamalansa. Amo na, example na siya, nga dapat kung anong pwede natin maubra subong, obrahon ta lang subong. Kaysa pabuton tapang buwas, basi rimalaso pa ang buwas. 11 minutos sa nabiling kabayanan dito sa Tagna nga Launa. This time, ko na ito report sa Piyag Linya. Bombo, Franz Andrew Burgos, please come in. Bumudaan ako man ang pagpasalamat mano sa punong barangay sa Barangay 40 ni Bumudaan nga matapos ni nga nga ginpatulungan tubalik ang dalan nga wala pa natapos ang tapos din nga ginbungkal ni Bumudaan sang DPWH dira mismo sa Libertad Extension. No, so kay tungod nga kita man ni Bumudaan nagabantay man bla kung ano ning progreso sang or improvement sang nasilining nga dalan nga ginguba no tapos tigin promisa nga ni Bumudaan nga pagkakayuhon sang nasiling ni nga ahensya. So diri mismo si punong barangay Elmer Villanueva Bumudaan man siya no dako man niya pagpasalamat especially sa ato man sa diri sa Bumbo Radyo Bacolod kag syempre si Bumudaan sa concerned agency kangay sa Department of Public Works and Highways so kung DPWH matapos si Bumudaan ang base siguro bala sang Miyerkules ang adlaw ni siguro Bumudaan actually gani si Cap Villanueva no duhay gid gani Bumudaan nakadipangod ra bala nga nasimintuhan na matapos kay ginpadulungan ta sa siya ning balay kag ginusisa man dito Bumudaan nga amo na nga nasimintuhan na siya si Cap gani nakibot pa no nga oy natapos na no nasimintuhan na kagapon sa hapon ko din agyan nga ginbubuan na sang simento. Amo gid Bumudaan no. So gid mismo si Cap do aywan ka dra kabantay man. Well, siguro kagwa daw naglain tong pamatyag niya. Yes, insakto gid Bumudaan no. To pagabot naton do hindi gid manami ang iyan nga matsyag no ito nga galaeng giguro. So kay balik na to Bumudaan no sa bahin sang ginpayag sa to ni Cap Villanueva. Isa naman ini sa pasalamatan niya man kay dako naman ng improvement no sa bahin sang dira mismo sa Barangay 40 kitungod nga hindi na bala mabudlay dira kag perwisyo sa mga nagalabay dira especially sa mga motorista kag sa mga pumuluyo nga sa dira gid mismo nga bahin sang barangay. Makita naton nga kompleto na tanan Bumudaan na kung sino pa bala na simintuhan na gitanan wala na buho pato nga makitaan no kaya tungod nga nahipid na kag naplastar na sa DPWH Bumudaan. So may mga because amo manino nga nakigangot na sa ato ng punong barangay kag pila ka mga residente nga may nagpatangat sila nga mga reklamo na labot gid no paagi man sa aton diri Bumudaan ang nasiling ni nga ahensya para magilayon dira matutukan kag masuguran na dira Bumudaan ang ilan ni nga nasiling nga nabayaan dira nga proyekto dira sa bahin sang barangay 40 Bumudaan. Bumudaan no may lipot man din nga pahayag sa aton kag pagpasalamat man ni punong barangay Elmer Villanueva sa barangay 40. Mangaga sa tagpalmati sa Bumbo Radyo kag
nagpasalamat ko sa Bombo Radio nung nakalambot sila ng reklamo pag nakalambot man sa akon. So mas may kani nga subong na aksyonan na sa DPWH kay bangod nakita naman nila sa isa kadlaw dira nga naupod ako nga daw kadikado gid sa lugar kay kung magpulsudong ulan gani mo siminto sa mga kabataan okay sa kabalo sa blang nga mga taga nga dira. So subong nakita naton nila nga ginpila na nga ginubra so dako gid naton dako gid ang pasalamat ng mga pumuyo ang ilang ginhimo. Okay, so tika pa sa na ni nga tion ka pa ini na ni perwisyo dira. So far gabay pa nga matapos nila na kay ang mga tao para sa akubang hindi na sila bumbo plans hindi sila mag-perwisyo bla. So ka mensahe mo na lang sa mga pumuluyo ka, no? Kay tawag nga isa naman isa nako na mga improvement no sa bahin sa barangay mo ka. Oo, no, sa mga bumuliyo dira sa barangay dire di sa Purok Bagong Ringban ang sila madabli ang medyo na perwisyuhan mga gidang pasimaya gito jo kay nga dispensa nga ato nga DPWH bangod sa isang nagigad to nagtudong ulan that's why nga way nila dayon maobra. No, so sa subong kita man nila nga pag-isugata sila kumitin sila magtrabaho kasi subong mga pumuluyo sa dira nga damping na daw inconvenience sa ila. So far subong mahumana na dira. Okay na. No, kag pila na lang kaadlaw siguro ng curing period. Pwede na magyan. Sila sa ibang galing diri nga nagamensahe sa aton nga comment section. Siyate ara na siminto na. May ara na bulularan sa mga uling kag parkingan sa mga tricycle kag mga e-trike. Bumbo France. Correct Bombo Dan no kay tungod nga may ang iba na gani nga mga residente drab lang na or drama na kay Star Bombo Dan. Ang ilan nga mga truck lang or mga sakyan na nga ginagamit man sila nga negosyo ti medyo mabudlay man to sa motong ation big sang wala pa ni na simintuan. So di Bombo Dan ti medyo maka na ni sila no maka medyo matawhay naman dira ang sabahin dira nga dalan ati kaling mo na hindi pa mismo Bombo Dan gid gid lang access bala fully access gid no. Tungkol sa mga nag-pinarking mandira pero ti way ta sa may mahimo kay alang-alang din mo na paparkingon yes. Masakyan nila da. Amo gani no insakto gid na ti amo na bumudan anay ti hindi lang gid anay ni good for access lang ini nga dalan or ini nga bayan sa dalan. Siyempre bag-o lang gid man lang semento diba may mga dugang para sabi nga mga pagobrahon para pero namin na siguro nga dason nga mabudgetan ang taytay nga mapanaparan. Amo ginabumudan pag ginada no isa pa ginada sa hinyo man dira sa pila man dira ka mga motorista kag mga mga drivers dira bumudan nga matagaan man asang tiyempo ang taytay dira bing nga basi mapalaparan dira bla kay kutanaw na to bumudan congested ginada sa sang sakyan kag syempre traffic dira bala makita tagid man ang lakas ng trapiko sa dira nga bahin kitungod nga ang mga dalan dira medyo magamay no kay tungod nga damo madra nga nagalabay nga mga salakyan padulo mismo sa may sa may east or sa sa east nga bahin sa syudad Bombodan no padulo madri mismo sa sentro nga bahin sa syudad kag pila madra ka mga dagko man nga mga sakyan nagalabay no so medyo mapiktuhan man ang dagko gid kay amo na di ang lagyan pakadto ka sa San Carlos yes, Salvador Benedicto. Correct Bombodan no tidod halos tanan ti mga may mga bus pa nadadaan nga mga nagalabay man ti plus sa mga tanan nga mga size ang salakyan no dragid mismo Bombodan nagalabay man no sa may east nga bahin sa syudad no so ti Bombodan ambot no, ang sa Libertad blato nga ginhakad man to kay simintuhon ambot ko na bubuan nato yasang siminto man Bombodan no ti damo na nga ton nga way pa na na tlipangdan ato man nakaroon nga liliyon kung nasuguran man tubla or natabunan naman or nasimintuhan ang dito man nga porsyon sa Libertad so amo na gani no subong sa mga proyekto bala Bombodan nga kung saan pa bala ginamatamat Manila no well at least bala Bombodan natigayon gid man to nga masimintuhan ang amuto nga porsyon mamat-amat naman sa pila di kabahin sa mga sa syudad nga mga proyekto nga masiling nato bitan hindi lang mabaon sa remote but at least Bombodan ginabalikan Manila ay ko tungod nga ko din sa pagpangtukbolon Bombodan at maaptan ginasang siyam-siyam mga pila di ka mga proyekto nga amo gani man nga nabayaan nila kantuan mo man to dayon kay total nagasugod na kita ditutok sa mga dalan nga ginapangkayo ipadasigon tani nga parang hindi na bala mag-aguniya mga katawhan
ang dason abi nga tutukan kag kung makaagi kita sa Libertad Public Market matanaw da ang ginbungkal man nga dalan ko na buhusan na sa simento kag pagkatapos ang dalan halin sa Mansilingan going to Barangay Filisa, may mga porsyon nga mga tag isa-isa lang kaspan nga wala pagyapon masimintuhan. Di ang punto naton diri tag isa-isa naman na nakaspan ihingagawan nyo ng simento kaysa mag utod-utod ang dalagan sa salakyan nga diri pag sugod mo do ka nabi pa ang lagyan pag alabot mo sa punta mabahar ka na kay may isa kaspan nga wala pa masiminto nga daway makita sa may nakita dira nga rason nga hindi pa na masiminto na unless kung may ara gid sa mga balido nga rason kay hasta to pagkalabot gito sa Barangay Filisa proper magpaliko ka bala kunalin ka di sa Mansilingan going ko sa Filisa inang dalan blada nga liko pa walang amo nang ginaagyan sang mga dump truck IPM dra may isa na kaspan nga wala pa masiminto sa akong pagkintindi nga way na gintigob siminto kay para may maagyan bala ang truck ti may ang katunga lang sang dalan ang nga span ang siminto ang katunga wala ti karon kay dugay naman nga nagtig-ad ang siminto kay ginaagyan naman naya pwede na nila mabubuan ang isa ka span nga wala pa nila ya mabubuan sa siminto umbot nga ginapadugay pa na ya Amo gani mo butan natin kasi may mga iban paginis lang ang mga trabaho man mga circumstansya para concentrate na lang sa isa para concentrate sila sa isa naman ka area nga amo na karon ginatutukan nila nga ginabusan. Amo gid gani bombodan no. Insakto ina. So dapat nga kung ano ba lang nasuguran ti dapat tapuson no. Especially sa bahin sa nga mo ning ahensya. So tudo kadamon man kita sa mga complaints kag mga concerns regarding the bombutan sa munibing mga proyekto nga nasiling nga ginbayaan. Pero ano tagid na no, dapat gini bumudan nga pagatutukan kay syempre dalan na ya basi bala pura hilayo lang di basi may mga aksidente grabe nga hindi taman di malauman may magalunta because nga way pa natapos ang dalan no? So isa ina sa mga importante mandaan nga mga nga mga butang, especially sa mga motorista mapadagko man kung mapagamay, no nga dapat ang mga dalan gid bumudan kayo gid ang mga dalan hindi kita dapat maka-experience sana siling nibing nga mga may mga buho dira kag hindi tapos nga mga pagsimento sa mga dalanon especially diri sa syudad sa Bacolod Bombodan. Okay, sige. Yes, Bombodano, pag mo na mga balita nga natipon sa patrol ini si Bombo Franz Andrew Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Franz Andrew Burgos. Report gikan sa patrol nagadulong sinyo sa oras impunto launa na sa hapon. Kag this time lito naman kita sa pinatag ka mga report. Maayo man no kag pasalamatan naton nga ginhikutan ang ining pagbuhos ng semento kag natapos na. Pero wala pa matapos ang pagtsikyan naton sa pinapaka mga dalanon kay madamo pa din sa mga dalanon sa sulod sa Bacolod nga ginakaayo. Ang ato malandring nga kung pwede man mapadasig sa kontraktor ng pag-ubra nga pinayon ta pa na kay ang mga uyaya nga klase sa pag-ubra sang dalan nga medyo masyado kahinay mga sinauna pa na iya nga style. Sa mga sa unang style, mapatawad naton kay ang kayo sa dalan bumbulito, siguro naabtan mo pa na sa una kay daw pariyo ka naman katigulang sa akon, nag-95 anyos sa man edad mo. Hindi pala sang una, kayo sa dalan, magsiminto, ginapungki pa na yang balas kag bato. Kag may ara pa na ya ginahimo nga misklahan nga kahoy, nga may salog siya, kag may para nga daw hindi maula ang balas. Kung kisa gani, siga dalan naman lang ginamano-mano lang hindi pala sa una. Dumduman yung tumanwa. Ginamano-mano pala. That's why nga, tag-10 anyos man ka matapos ang dalan. Tisumong, sa uli, nadula na tumano-mano daw. Nag-concrete mixer na ito. Kaya ginapandaran sang motor bla na daw. Yakayan, mar bla na. Tapos na may aras daw kawa-kawa nga gatiyog. Concrete mixer. Nga may ga-operate man nga tao nga nag-ula-ula. Pero ginapungki ito gyapon. Ang balas kag bato banwa ginapungki. Duha na ka tawo nagapungki, may isa na to nagasulod sa pungki isang mga dakal-dakal kag balas. Ginasamtang gatiyog ng concrete mixer ginaula na. Kay pagkatapos ibubo na to sa dalan kag ginasiminto. Matigayon man pro dulo naginot man.
nakapasiminto man ta sa una. Sa ang ulihi, nag-modernize magid, nag-transit mixer na. Kita nyo ng truck na dagko ng ginakarga nga daw ba nga? Transit mixer. Nga, wala na yung ginapungki, kag ginapala ang kuan, ang balas kag bato. Dito na sila sa batching plant. May batching plant na yan pag gulo iya sang truck na sa batching plant, gaula na yung mixklada na yung bato kag siminto kag balas. Punuon na siya, samtang nagadalaga na ang truck, nagasihin at tiyog. Kagiula na dito ya sa napiparar na nga dalan nga pag-aulaan sa siminto. Amo na naya kadasig subong. Di ko na niya programa, proyekto nga dalan nga ginapakayo. Malamutan pa tinuoy kag mga dismiss mahuman. Halimbawa, ang isa ka 10 kilometros nga dalan, tinuoy pa nga mahuman, tinunto na yan. Katuntuhan na kung tag-isa pa ka tuig kag mahuman. Kaya ang isa ka dalan nga 10 kilometros kung doon gigani. Sus, daw isa na lang yun kabulan kung ublahon sa mga kadasig subong obrahanay. Tama na nga ginatukso nato ni mga kontraktor. Kay, why kita nagapangabuhi sa itong 1970. Nagapangabuhi kita subong ya 2021 na. Nga masyado na kahapos ang tanan, pero tinakadasig kung mag-ubrahanay kita. Kay 2021 na gani. Tiway sang rason nga matrasar ang pila ka mga infrastructure projects ang pagpaubra sa dalan kay masyado na gid kahulas ang tanan. 4 minutos ang nabilin ka ang nakaligid sa nagalaw na magabalik ang ining palatuntunan pagkaligad gilamang sini. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radyo kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat.
Ang pagbinuligay sa tion sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang material
Materials Recovery Facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang Multipurpose Environment Cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang Solid Waste Management Program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang Materials Recovery Facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa Citizen Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga probisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga probisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa indi
hindi matutom sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata kami responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress nga kipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sa Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Pabalik mga kabanan sa tunong pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhana isonto 21 minuto sa nakaligad sa tagday nga launa. At this time, kuha na ito na report ni Bumbo Dennis Rubica. Ang ining may kaang tanan mga kabyanan sa sini mga nabakunahan na sa probinsya sa Negros Occidental, mga pila na 12% na, mga 12% na sa total of 1.8 million nga target numbers nga mabakunahan, target individuals nga sa probinsya sa Negros Occidental nga bakunahan.
12% na no ang natigayon mga kabyanan ang ukon 21% no gamay na 12%, 21% ang nabakunahan na. Yari ang report with Bombo Dennis Robicasa. Piyakalinya Bombo Dennis, please come in. Bombo Daniel, no, naglawot na ko rin sa 21% sa target no, nga population. No? 70% sa 2.5 million residente. No? Ang 2.6 bumbudan no, ang population sa probinsya. So, ang 70% na dali bumbudan sa 2.6 million is 1.8 million. Nga mo na bing target nga herd immunity nga for vaccination bumbudan. Sa 1.8 million or exactly 1,825,370 residents sa Negros Oriental, 70% sa 1.8 o 2.6 million, 21% na diri Bombo Daniel, no? Nabakunahan na. 21% nag-represent sa 377,318 individual na bumudan. No? As of October 19, amo ning data bumudan sa Provincial Health Office na mag-release nga 21% ng target population sa Negros Oriental ang vaccinated na Bombo Daniel. Na? Ano ang mga LGUs kung mga banok ng Ciudad de los Negros nga top 10 nga may mataas nga number of population nga nabakunahan kag in terms of percentage sila population, ano ang may top 10 nga mga LGUs budan, no? May nito pa balaan tabla no? Kung sino mga LGUs mabakas siya magpangbakuna, no? Sa ila sila nga mga constituent bumudaktor yung kumpito kasi sa 31 LGU sa Negros, number of vaccinated percentage, puti ko out of top 10 bumudan. Na? Sa best LGUs, top 10 ini, nga may mataas nga porsyento sa ila sila nga nabakurahan nga mga pumuluyo, number 1, dire bumudan ang syudad sa La Carlota. Na? Ang syudad sa La Carlota, Bombo Daniel, may 42% na sila. No, sa ila sini 70% target population nga vaccination. Ning 42% nag-represent ni Bumbudan sa 20,016 individual. Okay, gade gabari man sa populasyon mo. So kung sa percentage, una day ang syudad sa La Carlota with 42% or equivalent to 20,016 individual nga makunahan. No? Kaya ilang sila target na bumula 70% sa ilang populasyon is 47,125. Kumunang 70% sa ilang sa total population na mga 67,000 plus. Kadwa na bumudan, may pinakayos percentage ang syudad sa Silay. No? 37% na sa target population sa syudad sa Silay ang nabakunahan na. So ang 37% ni Bombo Dan represent na sa mga 34,698 individual. No? Kung mga sila noon ang nabakunahan na. No? Kaya ang 70% sa populasyon sa sila is 92,000. 92,779. No? Kaya total population sa sila is 32,542. Ang number 3 dire bumudan with 36% ang syudad sang Victorias. No? Ang syudad sang Victorias at 36% nila, sila 70% nga herd immunity is 12,600
772 individual. Next diri ang Talisay City with 34%, no? Ang 34% is ang Talisay, equivalent na diri Bombo dan is listahan, no? 34%. Talisay City is 25,383 individual. Ang next is Talisay with 33% ang Pulupandan. Pulupandan, gamay mo lang ni. 33% ang mungdan ng Pulupandan is Pilaria population isang banwasang Pulupandan. Resawa. Ito is 6,765 individual. 33%, 70% herd immunity nila. Ang next three, ang Ibi Magalona with 28% Bumudan. 28% is represent iniya sa Ibi Magalona. Ibi Magalona represent inising 12,722 na ang ila sining population nga nabakunahan. Sunod sa Ibi Magalona ang sunod sa Sagay with 26%. Ang Sagay City 26% nila daw dako-dako man ni 28,017 with 26%. Ang number 7 ang sunod sa Escalante with 25% Bumudan or equivalent ya sa ila populasyon nga nabakunahan. Ang Escalante is ano daw kami nilang data Escalante, no? BC, DE, City of Escalante basta 25% Escalante. Ang 24% banwasang San Enrique, Bombo Daniel, ang San Enrique, next number 8, ang San Enrique is 4,207, 24%. Kag ang rank 9 kag 10 banwas ang Murcia kag Candoni, ngara sila sa 23%. Bombo Dan, maning top 10 na count ang best performance by percentage sila populasyon. Pero kung counter mo Dan based sa number of individual sa nga populasyon nga nabaksin na Bumbudan, ang number 1 diri siyempre ang Silay City. Number 1 ang Silay City nga may 24,698 individual na bakunahan. Sunod ang Sagay with 28,017 ka may individual na bakunahan. Next na rin Talisay City with 25,383. Ang Bago City 24,759. Then Cadiz City with 23,794 individual na bakunahan. Victoria City 23,104 individual. La Castellana 20,016 individual. Ang Escalante City 17,485. Ang number 9 San Carlos City may 17,471 individual na bakunahan. Kag ang Kabangkalan City nga may 15,325 ka mga individual na nabakunahan na Bombo Dan. Sa muna mga top LGUs, top 10 nga may mga mataas na nga number individual nga nabakunahan as of October 19. Very good. Mayon ng mga top performing individual ni. Kalpano pa ganito yung Bumbudan sa atong probinsya nga including Saturdays and Sundays kung pwede makapangbaksin pagid sa mga LGUs naton. Kaya sa Bumbudan nakita sa aton nga provincial government nga Sabado, Domingo ang mga pumuluyo nga nagaulubra kaya gid sila tagsa ka LGUs. So
isa ni karon sa tikang pag nga mapadamo pag mapabakunahan. So isa diri nga kung Sabado o Domingo plano nga mag-conduct yapon sa vaccination sa mga local government units Bombodan. Pamatianta si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Ang total number of individuals vaccinated is 377,318 individuals vaccinated, and this constitutes already 21% of our target population, 21% of 1.8 million. The best performers, of course, by percentage, is Lacarlota City with 42%, number 1. And number 2 with 37% of their target population is Silay City, 37%. Next is the City of Victorias with 36%. And next is Talisay with 34%. Okay, so that's with respect to percentage of target, but with the number lang yung sheer number of vaccinated individuals, ang top notch nato ni Silay City with 34,698 total vaccinated individuals. Because this coming Saturday and Sunday, I was instructing Dr. Ernel Tumimbang to lobby with our LGUs to continue vaccination on Saturdays and Sundays, because during the weekend dira mas damo tao kay during the week ngayong bravo pag Sabado Domingo mas sapo sila magkadto sa atong vaccination centers because ana sila sa ilang respective LGUs na puli. Geared towards promoting our vaccination program. Ang national government may ara man paraffol, di ba? Again, it's all about helping one another, give incentives para lang ma-motivate ang tanan nga magpabakuna kag hindi maghadlok sa bakuna. Mamuda naman ito pagpahit sa ito siling provincial administrator mo. So at least kita na ito ang nagasaka ang percentage sa number of individual ang ginabakunahan o nabakunahan na diri sa ito siling provincial since sa vaccination ay nakita natin mo as of October 19. Ato may duwa pitakadlaw ng lugar man next record update naman para balaan tanong ko ng naman ang gisaka. So dako na rin bumbudan magsiling ta 21% sa 70% target naton nga igabat ko na diri sa atong probinsya. So at least mga na lang mga 50 pala, 50, kung 40, 70 mo, 49% na lang ang aton nga lang nga malapot aton sining herd immunity nga 70% sa total population sa Negros Central nga 2.6 o kung 2,607,671 Bombo Daniel. Latest update report kikan sa Kapitulo Provincial sa Inis Bombo Dennis Rubica para sa Mabansang Radyo Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica. Mga nakadamo ang nabakunahan sa kabugusan sa probinsya sa Negros Occidental. Pero kung samtang nagadamo ng ginabakunahan ang syudad sa Bacolod nagapaniguro pagid subong banwa sa posibleng base may mga magkala-infect sa gyapon. That's why nga mabakalya ang syudad sa Bacolod sa mga bulong, sang bulong para sa coronavirus. Amining bulong nga ginatawag Remdesivir. Remdesivir. May report si Bumbuan kung ano kadamo ang Remdesivir nga baklon sang syudad di baloon nato nabi kay kamahal siya sining Remdesivir nga bulong. Mahal. Kung may COVID ka, kagaway ka sa kasarang siliti daw makakuan gid, rimalaso ka gid. Amo na napamatud-an na nga magkabulong sa COVID-19 ang Remdesivir. So mabakal ang syudad sa Bacolod para agudto nga kung may arap pagid wala nabakunahan ka maglala ang ila yang nga sitwasyon kung matapikan sang coronavirus. At least may inog dapat kita nga bulong
no nga maning remdesivir. Kay may pinapagid kita ka mga kuturan nga daw hindi pagid magpabakuna. May araman nga bakunado pero nagabatya gyapon sang sining coronavirus. Kay may mga comorbidities ini sila kag daw na namitan ang COVID-19 kung may kaya nga daan na banatian si mga lawas. Yari na report sa Piyakalinya, Bombo Ann Sindol Sorilla. Please come in. Bombodan, gin-ugyunan sang tanan nga mga katapos ang sangguniang panlunsod sa syudad sang Bacolod ang tinutuyo nga pag-procure, pagbakal, botang balon sang anti-COVID-19 medicines nga remdesivir kag tocilizumab. Remdesivir kag tocilizumab, no? Ini ang konfirmasyon sa aton sa Bombo Radio ni sangguniang panlunsod member Riniceto Novero, Bombo Daniel Cayman, sa sesyon mismo sa sangguniang panlunsod ng siyudad sa Bacolod, unanimously approved ini nga bakal kita sining antiviral nga bulong, although nga di ba amo ini ang ginahambal bala Bombo Dan nga bulong ginabulong abi Bombo Dan sa mga patient, no, sa COVID-19. So ini ang antiviral drug ini Bombo Dan ka mahal ni katama, di ba? Iban gani nagambal nga kung wala kaya kwarta do ka budlay gid. That is why nga suno sa kay Councilor Novero tiginatugyan ni sa City Mayor kun pila, no, ang baklon sini paano ang distribution sini if in case nga may ara na kita o makaprocure na ang siyudad sa Bacolod sini nga bulong kontra COVID-19 as to ilang ulat na pondo kay posible pareho na sa ila sa local school board may ara man dira yang para sa COVID-19 so pwede man dira kuwaon ng pundo so kay Councilor Novero so nakadepende na iya sa executive, no, meaning sa alcalde sang syudad, no, as to sa procurement sila ya sa sangguniang panlunsod nagpasa sang resolusyon ka kinahilisugtan ini Bombo Dan ang pag-procure sa siniyang nga bulong. Na sa dugang pala Bombo Daniel, sa dugang nga pagpahayag, pamatian naton si SP sangguniang panlunsod member Councilor Attorney Riniceto Novero. Ang sanggunian unanimously approved my proposed resolution. Okay. Urging the City Health Office to the City Mayor maghimo sang preemptive na pagbakal sa mga emergency medicines like remdesivir and tocilizumab. And the reason why I introduced this resolution is because mga mahal ni nga mga bulong. So hindi ni kaya sa aton mga common citizens, mga low-income patients. Kag hindi lang kay mahal, budlay pa pangitaon, very scarce. So kung kaisa bisa may kwarta ang pasyente, kung wala ang bulong, wala man sa padapat. Pero may iban nga may bulong pero wala kwarta, hindi man kasarang. So what is the solution? We therefore have to make some preemptive purchases and maybe we can make certain arrangements sa mga hospital sa Bacolod for the supply of these medicines. Na pwede ma-source out from the volume of these medicines na pwede baklon sa syudad sa Bacolod. Oo. So amo naman lang ginit ang bulong sa COVID, Councilor ni? I'm not saying amo lang na ang pwede ibulong. Okay. But ang popular, usually nga nag-abot sa amo ni gulungog, nga ginapadapat sang mga doctors sa mga hospitals. Mga bulong. Amo ni ang remdesivir at ang tocilizumab. In fact, very recently, may mga pasyente kami nga mo ni ang ginapangayo ng doctors. Okay. And may mo sang pasyente ga pangayo mga kilala nila sa mga mata, mga church members man namon ti amot-amot eh. In fact, sa subong ay alamutan naman kami kay ang excuse me, ang remdesivir nga ginabaligya sa ila nagalabot from 90 to 100,000
90,000, 200,000. Hindi na alam masarangan. Ngan kaya lang na. So, ang fact, may barayaran pa ko ito nga 55,000 nga iamot namon sa ni Mrs. Novero. Kaya isa namon ka ihado nga member mo sa Amon Church. Ara sa Queen of Mercy Subong. Hindugang kasi na, may mga balakon pa nga mga remdesivir. So, kamahal na sa una mo, last year, ang prosgid nga mga circumstances rin nagalapot from 9,000 to 14,000 per vial na or per capsule or what. Dito sa Manila nagalapot of 28,000 to 35,000. Ang tocilizumab, we heard from in Manila, originally daw nagabaligya sa 35 to 40,000. Subong nagalapot na 80, 90,000 to 100,000. Bakla na diri subong sa Bacolod, amo mo lang ang presyo. So, hindi na kaya sa aton mga ordinaryo mga pasyente. The city, therefore, should take some preemptive moves to provide for the security, health, and protect the lives of our citizens in the city. Okay. So, Councilor, as to kung pila ang budget, pila ang backlog, it's up to the city mayor. Yeah, there is a budget that might be available for that. If we can take it from the local school board budget, kaya ang local school board special education fund sa idalom sa joint circular among DOH, DILG, and DBM, we are allowed to purchase on emergency basis mga medisina for COVID-19. So that therefore in fact is already exempted from the regular procurement procedure under Republic Act 9184, procurement law, because it is an emergency thing. So, mga pila na yan ang i-allot nga budget for this, Councilor? I am not sure. Okay. But, maybe it has to be a very rational figure to provide a reasonable volume of medicines na makinanglanon sa tao. Imagine, we have appropriated no less than 300 million pesos for the 650,000 vaccines ng AstraZeneca, di ba? To provide for about mga 80% siguro sa ating mga citizenry sa Bacolod. Wala labot pa na actually mga nadunar. So meaning to say, if the mayor, as he said, we are willing to go for broke to protect our people, and if the mayor therefore are willing, along with us, to appropriate hundreds of millions for vaccines, maybe few millions for the medicines will be a reasonable amount for that. As to the recipient, paano kalaon? I mean, paano ni ang sinasang syudad, Councilor? Paano na? Then I leave the policy and the management sa City Health Office and discretion ni mayor. Remember nga ang ato ni mga bakuna ginapangatag sa ni libre for the protection of our citizens, Bacolod nun nga mga kabuhi. So depende, but maybe ideally it can also be dispensed freely, although there can be certain arrangement for the fund or replenishment of the amount para magamit naman na for other patients. But then I leave it to the City Health Office management along with the mayor. All right. Councilor, salamat din. Okay, Bumbuan. Thank you, man. And Bumbuan. Naton si Sangguniang Panlunsod member attorney Riniceto Novero. So depende ni Bombodan sa sambatan na gani sa Chief Executive sang syudad sa Bacolod kung paano ang pag-procure, pilang allot nga budget, kag sino man yung recipient, sini, no, Bombodan, kumiyara na sang sini nga mga mahal abi nga antiviral drug ning bulong kontra COVID-19 nga ma-procure o kung mabakal ang syudad sa Bacolod. So Bombo Daniel, amo ning update, report naton nga madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto. Ining si Bombo Ansindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Ansindol Sorilla. 46 minuto sa nakaligad sa tagnay nga launa. Ginakulabos kita banwa sa oras.
diri sa ato na pagpangalagad ug danay na magita buwas upod sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Recciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, baka pasalamat ka baka dayaw sa Dios kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radyo kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol.
Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang